is protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese, kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo,
Ibalubala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagat 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 36 minutos sa kaligad sa na alas 5 sa hapon. Welcome kami na pagpalagad sa Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition na pang Martes edisyon sa Platuntunan petsa 19 sa bulan sa Abril, ikatatlo nga Martes sa ikapat ka bulan tuig 2022. Kamusta? Welcome nga po sa aton masukay sa aton matagpulamate sa aton sa mga kabombo sa kabusan nga 61 kabakabarangay Surat sa Bacolod, mga suki naton ang mga kabombo naton sa mga bando kasyudad sa kabugusan sang probinsya. Mga nakatutok live sa aton sa FB YouTube channel, mga tinagros sa Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas or di mga bayan sa kalibutan, ilan na makita, ilan na batin natin palagad. Siningapon siya Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Masakaw-sakaw na ito sinipalibot niya sa Surat sa Bacolod. Aton mga Amerikano dagsa na sa aton mga kulturan. Pamalaklo nilimuson playa po noon sa tagsan na kamapin nila. Of course, inugpuli naman sa aton sila nga mga trabahante. Kapag yung tagsa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. Anong mabalita ang aton gaan pagtamod? Una kita sa aton sa mga nagapakunang mabalita lokal. NPA nga napatay sa enkwentro sa may Banwas ng Kawayan kay Ilas Ngaga. Wala pa makilala tubtob sila nga mga tinion. Samtang isa man niya ka membro sa New People's Army nga may warrant of arrest dakpan sa mga pulisan sa may syudad ya sa Himamaylan. Sa mga nagapauna natin niyang mabalita sa palibot ya sa pungsod, bayad para sa Smartmatic nga naglabot sa 90 milyones pesos, ginhold anay sa komisyon ng eleksyon. Antel nga mapatudana nga wala kuno sa kuan, wala sa nga wala sa nga kutong kuan bla importante nga may impormasyon nga nag-leak sabay niya sa mga voters information. Kag Department of Foreign Affairs panginwala ang alegasyon nga ang mga baluta ginhatag niya sa mga OFW para sa ila sila pagbuto ang appreciated na kuno. Kag sa atos ni balita gikan sa luwas ang pungsod Donbas region dito sa eastern Ukraine, pila na kaya mga lugar ang nangin punteriya karon sang pagpangatake, pagbombardiyo sang Russian forces. So
na mga balita ang aton gabatan mo, balita ang aton himay mayon sila palagad siya patutunan Bombo Report sa afternoon edition. At isa lang ko ang report ni Bombo Gracie Lobato, no? Ang sitwasyon sa palibot niya sa Bacolod, kaya mga balita ng madalong ni Bombo Graceland sila nga hapon makaminan, no? So ginpunggan anay sinising ko, no? Sa Comelec, ang pagbayad sa 90 million pesos sa Smartmatic, until nga mapatudaan wala ko sa mga importante nga data nga nag-leak sa tabo nga security breach mga kaibinan, no? Balanta tining Smartmatic amo siyang IT provider, mga kaibinan, para sa aton sinabot nga May 9 national and local election. Di ba? Dako pa niya 90 million pa ning inugbayad sa Comelec sa Smartmatic, mga kaibigan. So, rin ang mga balita, balita ba daw ni Bombo Graceland Lobaton sa patrol, sining hapon ni-encounter sa may Banuasing Kawayan, wala pa makilala ang biktima kung napatay nga ginaligar membros ng NPA, kaya ginipagka-aresto man sa ka-NPA sa may syudad iya sa Himamaylan po, di before sinak. Kumusta ang tanay? Sitwasyon sa palibot niya sa syudad sa Bacolod, sining Martes nga hapon. Bombo Graceland Lobaton sa patrol, mayong hapon, Kamin. Yes, Bombo Dennis. Bombo Dennis. Go ahead. So, Bombo Dennis, may pagina, no, sa naging nga encounter, kag isa dire, patay, Bombo Dennis, sa bahin sa makawalat nga grupo dito na yun sa Banwa sa Kawayan. So, Bombo Dennis, wala pa nisang identity ang napatay na terrorist on NPA. So, Bomadanis ining encounter in pagnahan sang 15th Infantry Battalion. So, according kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang ining encounter Bomadanis in pabalaw ni sila, no, sang mga pumuluyo. Mga information nga nagikan gid mismo sa mga pumuluyo nga may ara dila sang grupo, no, mga 10 to 15 ka mga NPA Bomadanis ang na-encounter sa 15th ID kag ito sa signal. So, Bomadanis hibalo pa, no, sa subong kung sino ini, kung lalaki na babae ang identity, kag kung ano ang iya nga rank, kung may rank ini siya Bomadanis. So, na-recover sa encounter, no, ang isa ka M60 rifle kag wala man sang casualty sa aton sining mga kasundaluhan, no, sa 15th ID Bombo Dennis. So, ang encounter nakapo ni sa Sitio Bahay, Barangay Kaliling, sa Banwa sang Kawayan, Bombo Dennis. So, may man kay tiwaya ang reported nga bisan na wounded lang sa parts nga ito sining mga kasoldaduhan? Yes, Bombo Dennis, according kay Brigadier General Pasaporte, wala sang wounded nga mga katapo sa ID, no? Dira lang sa akin sang mga NPA na isa ang patay kag Dennis nga makuha gid ang identity kay para man nga ma-inform sa no, posible pa nga ini siya kay naman nga membro sang NPA terrorist group of Dennis. So until now padayon pa ang scouring sa area dito, padayon pa ang bayluanay sa Lutang. Ang nila sa nga pag hot pursuit, no, padayon pa ba't nag-stop na ang bayluan ng isang Luthang. So, paano na karoon isang update sa sininga encounter Bomadanis kay posible nga may mga ibang pang recoveries, no, ng recover sa tropa sa gobyerno. Bomadanis sa matian ta ang pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang 303rd Infantry Division Commander. Ang base sa report man nga nakalabot sa akon, ini natabo, no, sa report sa 15IB. So ara gyapon nakabaton sila sa informasyon gyapon sa mga pumuluyo regarding ini sa presence sa mga believed to be armed NPA. So ara nagkanak man sila sa security operations and na-encounter nila kay nang aga, no, at around 6:20, no, dito sa may Sitio Bahay, no, sakop ini sa Barangay Kaliling na Kawayan na Negros Occidental. So, ang more or less mga around ilan na encounter based sa ila report,
more or less mga between 10 to 15 na armed NPA terrorists nga believe under ini sa Southwest Front. Amo na yung may area dito sa may area sa 6th District, ang Southwest Front sa Kunipinglian na Negros Cebu Bohol City Hall. So sa result ka encounter, may isa silang na patay. As a result, may napatay ng NPA na body count. So far ang identity wala pa nabala. And then naka-recover ang atong tropa kaysa ka M16 rifle. Medyo favorable ang result sa side siyang 15IB. Wala man siyang may na igo or may diyan na samaran sila sa side. Yes, Babadaris. So, amo to ang update danay sa sining encounter sa one naman niya sang Kawayan, Babadaris. Siyempre, Bumbo Grizzly, Himamaylan, Kawayan, daw gabulos-bulos lang ng mga kanabo ng mga inkwentuhanay, daw gap lang tagig sa kadlaw, may mga galong tagig ng mga pag-inkwentro. Yes, mo Dennis, puros gid bahin sang sur sa probinsya sa Negros Occidental kag ining syudad sang Himamaylan kag sang Kawayan, Babo Dennis, ara ni sa 18 ka mga hot areas election hotspot areas sang Negros Occidental. Kaya kay mga binukid sina sing Himamaylan, Kawayan, piyak na itong porsyon si bukid is oriental na nga side, especially sa may area sa Gilungan. Yes, Dennis, nasa oriental kung diin o kung sa diin madamo gidya sang mga nagapatigayon sa gihapon o kung nagapadayon pa ang mga NPA members o kung grupo sang mga walang grupo na nagasigi sa gahapon sang ila sining aktibidades kung napatihan kag nasigi pa Japon recruit mo Dennis. So damo pa ta grupo sa nila or basta ginasabok-tabok lang nila ni ang oriental kag occidental, Bumbo Grizzly, kung may matabo din ng enkwentro sa occidental, pagkadasong mainadlaw, dito naman sa area sa oriental, suwente sa area sa Gihulngan, kay iban pa nga mga nearby municipality, sa area sa Gihulngan, Bumbo Grizzly. Yes, Dennis. As a matter of fact, bulos-bulos malang ni ang encounter diri sa aton sa Negros Occidental kag Negros Oriental. So aton panakuan sang update o kon data kung ining mga makawala nga grupo madamo pa gid sila o kon nagaluya na kay ining encounter Babo Dennis alsa lang ini kung ara ba lang nagapanimalo sila o kon pang sila gahatag bala o kung nagapamukaw kay tungod man nga madamo na Babo Dennis ang mga hindi amo o kung mga hindi successful nga ilaging patigayon just like ang pangikil bala Babo Dennis. Since daw nag-active kita sa election period, daw aktibo man ang mga membro sa New People's Army, especially sa Southern Negros, Bumbo Grizzly, kung madumduman mo or ma-recall mo, since January until today, daw kadamo na sa mga inkwentrohanay, may mga NPA nga nagkalamatay, may mga NPA nga nagkaladakpan, may mga soldado nga nagkalasamaran, sining mga encounter dito sa Southern Negros. Yes, insakto gina Babo Dennis, nagapalapit na ning natawag na election, nagadamo man ang encounter kag mayo lang ni Babo Dennis kay sa paghinsang gobyerno o wala sang may napatay samaran lang abi pero bulong man niya sa bahin sang NPA bisan nga madamo na sang napatay sa ila sang tag-isa lang na tuod duwa pa gani ka NPA mag-asawa napatay man na digad nga bulan to Babo Dennis dako na ni nga halit sa ilaw piang siguro pagid nga nagahin sila sang pagpakita o kung nagagahod sila subong, kay siguro Babo Dennis, kung di sila mag-ihuti, wala man sila sang kwaon, do or die na ni Babo Dennis Trasila. So gabay pa ini mga sunod-sunod mga enkwentro dito sa Southern Negros, di makapikto sa aton sining sa aton sining senaryo kung sitwasyon, samtang nagilapit kita sa Mayo 9, national local election, Bumbo Grizzly. So, Dennis, ang aton sining gobyerno, mga kapulisan, mga kasundaluhan, yan naman galing ipatigayon sa
meeting, no? Bahin na sa ginatawag na nagapit na eleksyon. So, muna ang isa sa mga concerns nila ang makawala ng grupo kay isang tuod nga do wala man isang halit sa mga muluyo kung wala man na sa maranding mga kadamaan gino muluyo. Una ni ang in-election dapat giniya paghandaan bala, no? Dapat nga secured gid against sini sa ila kay kung tagaan na sang chance, no, nga magsalakay di budlay na mawanis pa sa uli magtubo pagit, no, ang ila sini nga sungay magpadayon kag budayan ang aton sa nga tropa. Okay, kung mainkwentro sa Kawayan, may dadakpan naman nga membro si NPA sa may syudad si Mamaylan. Balos-balos lang yaw, alatapikay na ning hindi man ni maglayo gid ng Mamaylan kag Kawayan o kung sa binokid ka. Sino tinadakpan sa may Mamaylan mo Gracelyn? Yes, pamanis may ara sang nadakpan, no, nga tapos sang NPA terrorist group at sa Mamaylan sa di amo man sang encounter nga katabo po din. So ini siya isa ka lalaki 30 anyos kag ini siya ang ginhilalaki siyang gazon mamodelis kag isa siya courier, no, iya sining rank sa intrahan niyang grupo ni sa NPA, no, kag isa ang dako inaagi sa warrant of arrest sung attempted murder. So ang ning paghatag o pagsasi sa warrant of arrest ni sila lang gid nga adlaw kag 11, no, 11 according sa for cooperation sa Mamaylan PNP nga si Lieutenant Mark Kelly Lagna Bombo Dennis nga initial ang nag-participate or cooperate man Bombo Dennis sa pagdakop sa mula na sang natuga lang damo upon alin sa suspect nga NPA Bombo Dennis. So ang isulong na disposisyon sa mga kapatid sa Mamaylan PNP para sa proper niyang disposisyon Dennis kag single pa siya kag so far amo pa lang niyo ang kaso balang ay ito ni nakitaan na may mo nga kaso attempted murder di once daan amo na sige po si dayon sa atong mga kapulisan so mga information background ng suspect ila pag ginapalit ng interrogation na para man pulig, no, kung sino papamubo Dennis ang mga punta, no. Dennis una, no, ang regarding sa dakpan NPA member sa syudad sa Mamaylan. No, Dennis, tumatian ta si Lieutenant Mark Kelly Laganipa Deputy Station sa Mamaylan. Ang yun siya, ma'am, ang NPA yung nadakpan is sabihin na siya, ma'am, siyang udto, mga at about 11, ma'am, 11 siyang udto. Oo. Inadlaw. Tapos, yung suspect ni ma'am, si Jason Jan Rico Gasol. Remember na siya siyang Communist Terrorist Group under sa Cancermon Command, Central Negros 2. Okay. Nadakpan niya siya, ma'am, sa Sitio Cubay, Barangay Talaban, sa Mamaylan City, Negros Occidental. Pero ini siya si Jason Gason, taga-Poroktob na siya, ma'am, sa San Antonio, Mamaylan City, Mandresamon. Ang ini, ma'am, ang San Antonio to Talaban, siguro, ma'am, more or less, ma'am, mga 15 kilometers siguro, ma'am. Gabira, ma'am. Oo. No, pero sa ano sa ma'am niya, medyo sa mountainous part siya na dakpan. Okay. Gracelyn? Yes, Tomo Dennis. So, no, ang permission nagikan sa Mamaylan PNP. Sige. Yes, Tomo Dennis, sa mga reports nagikan sa patrol, inisip Bombo Gracelyn Labaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat Bombo Gracelyn Lobaton sa mga update report
sinengkwentro sinigilamang aga sa may barangay Kaliling, Kawayan. Ang napatay ng NPA pa ma-identify until as of this broadcast time. Kaining sa kamembro man sa NPA nga arestado sa may Mamaylan bangod sa warrant of arrest. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 52 minutos na kaligad na alas 5 usapan nyo. Pratatunan Bombo Report sa afternoon edition. Magapan na balik. Makaligad lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Balik tiri mo palagay si Pratatunan Bombo Report sa afternoon edition. 56 minutos na nakalabay stak na alas 5 sa Pagdigan Center. Tapos na kulabas ka magdapaw na mga balita national. Di kita may sa pilaton ka mga talakayan makiminano. Ang Department of Education sa ilang mga adlaw ang nagpagwa karon sa payag nga ilang ginaplano nga ang pagbukas ng school year 2022-2023 himuon ko no sa bulan sa Agosto, partikularmente sa August 22 makabinan, pero gamit kaya po itawag nga blended learning with more face-to-face classes na po sila na may mga ara na paghimuon nga mga face-to-face classes ato sini nga mga public school di sa Bugos sa Pungsod Pilipinas depende piniguro kiti sa mga senaryo galing kiti subong ko based man sa statement sa Department of Health nagapanugbo naman niya ang kaso sa COVID sa Pilipinas sunod si kay DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio nga ining propose school calendar sa DepEd makibanan nga ti amo ni the first quarter sa mabuti Agosto 22 Tob November 2 2022 second quarter sa klase
Ma-start naman kuno sa November 7, 2022, tubtob February 3, February 3, 2023. Now, kang third quarter, February 13 to April 28, 2023, kang fourth quarter, sa klase, school year 2022-2023, masugod naman sa May 2 to July 7, 2023, mga kabanan. Ang Christmas break is December 19, 2022. Ang classes ma-resume next year, January 2, 2023. So, mga maaras nga tawag mid-year break, nakaschedule sa February 6 to 10, 2023, mga kabanan. So, muna initial nga nga school calendar, proposal sa nga DepEd para sa school year 2022-2023, mga kabinan. At least subong mayroon na kumuha idea para sa sining aton nga school year, mga kabinan, 2022-2023, mga kabinan. Kaya subong man sa sining adlaw ang Department of Health nagpayag nga so far wala para sa may na-monitor nga Omicron Z o kon Omicron XE nga variant diri iya sa pungsod Pilipinas. Despite sining pagduging diri sa isang country pagkamentary sa may Bangkok, Thailand, Bangkabinan. Kaya dito na una na-detect ang sibit nga variant sa coronavirus sining Omicron Z kon Omicron XE, mga kabinan. Nga madasig man na maglaton proti daw less man lang iya sining less ang iya sining severity. Iya pala nga kung apektuhan ka, hindi tama kalala, mga kaibigan, kategoro part na gapon nga niya kung tao tapikan subong sang COVID-19, hindi na sa delikado gid bangod, may vaccine na kita sa atong lawas, fully vaccinated na kita, boosted na kita, mga kaibigan, ang atong ganing nga gobyerno encourage naman for second dose, second dose for booster, para protection bato COVID-19, mga kaibigan, terrible, kung dayon ining fourth dose, second booster shot, bauti kaapat na kita bakunahan, ikapat na kita masudlan sang vaccine, batok sining coronavirus. Dumadamo ito sa vaccine sa Pilipinas, sa national government, bastanting stock sang COVID vaccine sa aton diri lokal, bastante man ang stock. Ang problema subong, kaya daw naurot na ang mga tao nga gusto magpabakuna. Ang wala pa bakuna, tamo na yung mga hindi gidya magpabakuna. Especially pinaka-sektor pa sa aton sining sosyudad. So damo-damo kita sing vaccine, why problema vaccine subong from the national level to local level, bastante ang vaccine naton, nga problema sining naton ang magpabakuna. Ari News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kimin. KBP Golden Dome Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi, Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-19 sa buwan ng Abril 2022. At sa ating The Vote Countdown, 20 araw na lang bago ang halalan sa ulo ng ating mga balita. Presidential Calio de Guzman nagpapasalamat matapos makaligtas ito doon sa nangyaring pamamaril ng umano'y private armies. At yan ay iniuugnay doon sa isang local politician sa Bukidnon. Isa sa 4 na naitalang sugatan ay katabi lamang ng naturang kandidato. Ang bilang naman ng mga nasawi dahil sa bagyong Agaton pumalo na sa 175, karagdagang 110 katao naman na nanatiling missing.
Pagbibigay ng second booster dose, posibleng simulan daw sa weekend o kaya naman sa susunod na linggo, ayon niyan sa NVOC. Isang DFA official naman iginiit na walang katotohanan ng aligasyon sa pre-shaded na balota na ibinigay sa Filipino overseas voters. At mga OFW dun sa Shanghai, China, umasa na lamang dun sa group buying para sa kanilang komunidad upang makabili ng makakain matapos ang 3 linggo na ipinapairal na lockdown dahil pa rin sa matinding COVID-19 surge. At sa international news, ang massive assault naman sa Donbas region nagsimula na ayon po yan kay Ukrainian President Zelensky. Sa ating balitang palakasan, ng Philippine weightlifting team tiwala doon sa target na makapagbulsa ng hindi bababa sa 2 gintong medalya at kaugnay-huyan ng nalalapit na SEA Games. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Tiniyak ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan na higit pa silang magiging transparent para sa mga nalalabing araw ng election preparation. Layunin umano nito na maipakita sa publiko ang kanilang pagsisikap na magkaroon ng maayos at malinis na halalan. Sa pagharap kanina ni Pangarungan sa Senate Committee hearing, sinabi nitong mula sa ballot printing hanggang sa delivery of ballots at pati na doon sa mga paghahatid ng makina ay kanilang regular itong iniuulat sa publiko upang agad na mabatid ang kalagayan at kaayusan ang sistema kung ito'y nasusunod. Narito ang bahagi ng pahayag ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan sa isinagawang committee hearing dyan sa Senado. Processes of the COMELEC without compromising the security of the ballot and the SD cards. So we opened our Santa Rosa plant as well as our NPO printing office in Quezon City to the public. But yun nga, sa printing office namin sa Quezon City, merong viewing deck doon for every watchers and observers, to use para makita nila yung printing ng ballots. But if the observers want to move closer to the printing of the ballots, hindi pwede kasi merong security features yung ballot which we do not want to disclose. Kaya po, yun ang distance ng viewing deck ng NPO office namin. So, but that incident involving that guard and that observer is really unfortunate, and we are investigating that. We want to take the sides also of the guard. Bakit niya ginawa yun? And then we can inform this body of what really transpired. Processes of the COMELEC. Bahagi po yan ng naging pahayag ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan. Ang tinutukoy niya dyan, yung naging paghihigpit doon sa observer dapat ng mga gwardya dyan sa National Printing Office. Samantala, inamin naman itong si Commissioner Marlon Casquejo na mabusisi ang kanilang mga paghahanda lalo na doon sa mga pamalit na makina at SD cards para sa araw ng halalan. Maliban sa limitado mano bilang ng mga makina, kailangan din nila na mga witness tuwing magkakaroon ng pagpapalit ng anumang kagamitan upang hindi mabahira ng pagdududa ang mismong proseso ng halalan. Matatandaan na ang mga nasirang SD cards ang isa sa pangunahing naging rason at nagkaroon ng antala sa mga nakalipas na eleksyon. Narito naman ang mga pahayag ni Commissioner Marlon Casquejo ng COMELEC. The steering committees will be proposing, submitting tomorrow the resolution regarding the technical hubs, which consists of the replacement of the SD card and the VCM repair. So it will be a resolution, it will be published once approved by the NBank. That will be submitted tomorrow for NBank's approval or discussion, Madam Chair. So we will implement again the so-called technical hubs, which refers to the replacement of the SD cards once there's a defective SD cards during elections, and we also implement or
improvise additional, or we introduce a repair hub of the vote counting machines, because considering that we only have 1,100 contingency machines for the entire, for nationwide. So in the event that there will be a defective VCM, then it can be repaired immediately, kasi in our contract with the provider, it should be brought to the Santa Rosa for the immediate repair. But considering the distance, so we agreed, the provider agreed to have a repair hub, and that will be announced as to the location and as to the manner of how it would be implemented. It will also contain in the resolution. And watchers, political parties are welcome to be watchers or to be there in the present when some officials doing such replacement of SD cards, which will be handled by the ICT and the OST, and the repair hub, which will be handled by the COMELEC officials. Bahagi naman niya ng mga pagpapaliwanag ni Commissioner Marlon Casquejo ng Commission on Elections. Samantala naman, kaugnay nga sa binabalita natin kanina, si Presidential Cal Yodi nagpapasalamat matapos na makaligtas sa pamamaril ng private armies umano ng alkalde sa Bukidnon. Isa nga sa mga 4 na sugatan ay katabi pa niya mismo. Narito pa ang karagdagang report mula sa Bombo Radio Coronadal. Nagpasalamat si Presidential candidate Cal Yodi de Guzman na sa ngayon nasa ligtas na ang kanyang buhay matapos ang nangyaring pamamaril sa kanilang grupo na umano'y mga private armies ni Quezon Bukidnon Mayor Pablo Lorenzo III. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Cal Yodi de Guzman, nangyari ang pamamaril alas 11:30 kaninang umaga sa Barangay Butong, Quezon, Bukidnon, kung saan 4 sa mga kasamahan nito ang nasugatan kabilang na ang ilang tribo. Kinilala ang mga nasugatan na sina Ka-Nani, nakatabi lamang umano ng presidential na si Cal Yodi, at ang mga tribo nito na sina Dato Arroyo, a certain Ager at Robert Nabatian. Nangyari ang pamamaril na magsimula na sanang magtayo ng kanilang mga bahay ang mga Manubo Pulinyon tribe sa 4 na hektaryang lupa na inaangkin umano ni Mayor Lorenzo. Ang nasabing lupa ay bahagi lamang ng 900 hectares na ancestral domain na mga Manubo na Taong 2018 pa na nabigyan ng certification ng NCIP National ang mga Manubo na pag-aari nila ang lupa, at sa katunayan may kautusan na sa alkalde na ibigay sa tribo ang lupa, ngunit hindi umano nito ginawa hanggang sa kasalukuyan. Nais na umano ng mga tribo na lumipat sa bakanting lupa na bahagi ng kanilang ancestral domain, ngunit ayaw silang payagan ng mga private armies ng alkalde, kaya't nangyari ang pamamaril. Nilinaw naman ni De Guzman na pumunta ito sa nabanggit na lugar upang pakinggan ang hinaing ng mga tribo na biktima ng land grabbing. Sa ngayon, nagpapagaling na sa emergency hospital ng Maramag, Bukidnon ng mga sugatan. At napagalaman mga kabombo na bago pa man nakaabot ng Bukidnon, si Cal Yodi de Guzman ay binisita din niya ang lungsod ng Coronadal, kung saan sumama ito sa grupo ng mga anti-open pit mining na nagsasagawa ng rally sa harap ng Kapitolyo ng South Cotabato kahapon Lunes. Sige, Bombo Danhart, pakinggan siguro natin yung bahagi ng mga pahayag hinggil pa rin dyan sa naturang pangyayari. Pinuntahan at para doon lumipat ang tirahan sa 4 na hektaryang wala namang tanim ng mayor, at para doon sila lumipat para safe sila. Pero nung makita na ng mga gwardiya at saka ng mga goons na yung mga tao ay lumilipat doon sa bakanting 4 na hektarya, ay pinagbabaril yung mga tao. Bombo Danhart? Yes, Dennis, inyong napakinggan ang tinig ni Cal Yodi de Guzman, ang ating presidential candidate, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Bombo Dennis. Okay. Ang concern natin dito ay baka
may iba pang aktibidad itong kandidato na ito, Bombo Danhart. Is there any information about that? Yes, sa Bombo Dennis, sa aming panayam sa kanya kanina, pinahayag niya at ipinaliwanag sa taga Coronadal na ang motibo niya lamang sa pagpunta sa Bukidnon ay ang upang pakinggan itong mga hinaing ng mga tribo na biktima naman ng land grabbing Bombo Dennis. And aside from this, sa Bukidnon, sa lugar na Bukidnon, pumunta din si Yodi de Guzman dito sa Tiboli South, Cotabato, the same sa ginawa niya sa Bukidnon na kung saan pinakinggan niya din itong mga hinaing ng mga tribo na biktima naman ng land grabbing Bombo Dennis. Sige, si Bombo Ever may tanong din. Bombo Danhart, after nung nangyari dyan na insidente, kamusta naman yung pagsisecure dyan sa lugar ngayon na Bombo Danhart? Yes, Bombo Ever, sa ngayon nagpapatuloy yung mga otoridad, lalo na dito sa South Cotabato, kung sakaling mangyari itong mga insidente, lalo na papalapit na yung eleksyon, mas lalong pinaigting yung mga security forces para naman sa mga kandidato na pupunta dito sa South Cotabato at lalo na din sa lugar ng Bukidnon kung saan sinabi ni Yodi de Guzman na sa ngayon mas pinaigting yung security enforcement doon sa nasabing lugar, Bombo Ever. Sige, maraming salamat Bombo Danhart. Ingat kayo dyan. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Ito si Bombo Danhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, basta Radio Bombo! Abangan po mamaya mga kabombo, may mga karagdagan pa ho tayong update galing naman doon sa ating isa pang himpilan dyan sa Northern Mindanao at mas mga karagdagan pang mga detalye ho nga ipagkakalob sa atin mamaya-maya lamang mga kabombo. Samantala, umakyat na sa 175 katao ang kabuang bilang ho na mga naitalang nasawi matapos ang pananalasa ng nagdaang bagyong Agaton. Ayon sa latest situational report mula huyan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, sa naturang bilang aabot ho sa 156 ang naitalong nasawi mula sa Eastern Visayas, 14 doon sa Western Visayas at 3 naman sa Davao Region at meron pang 2 na karagdagan. Galing naman ho ito sa Central Visayas. Sa ulat ng NDRRMC, nananatiling nawawala ang nasa 110 katao, bunsod pa rin ho ng hagupit ng bagyo. Karamihan doon sa mga napaulat na 104 na mga nawawala ay mula sa Eastern Visayas at meron namang 5 individual ang napaulat na nawawala rin mula sa Western Visayas at isa sa Davao Region. Bunsod nito aabot sa mahigit 2 milyon katao ang sinasabing apektado ng bagyong Agaton mula pa sa mahigit 2,000 barangay. Samantala, sa data naman mula sa Department of Agriculture, pumalo na sa 257 milyon ang kabuang pinsala doon sa sektor ng agrikultura habang nasa 6.9 million pesos naman para sa sektor ng infrastruktura. Samantala, sa iba pang mga balita, buhos ngayon ang pakikiramay ng iba't ibang opisyal sa gobyerno ang grupo maging ang foreign envoy dahil sa pagpanaw ni Philippine Ambassador to China Chito Santa Romana sa edad na 64. Sa isang statement, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs ang pagpanaw ng opisyal at nagpahayag din ng pakikidalamhati sa kaniyang pamilya. Bagamat hindi naman na binanggit sa inilabas na statement ng Department of Foreign Affairs ang dahilan ng pagkasawi ni Ambassador Chito. Magugunita na naitalaga si Santa Romana bilang top diplomat ng Pilipinas sa China noong December 2016 sa pagkilala sa kanyang malalim na kaalaman sa kasaysayan ng bansang China at mamamayan nito. Si Santa Romana din ay isa ring award-winning journalist na nagsilbing Beijing Bureau Chief at nanirahan
at nagtrabaho sa China mula 1989 hanggang sa kanyang pagretiro noong taong 2010. Ayon sa DFA, sa ilalim ng kanyang panunungkulan bilang ambasador ng bansa, gumanda at tumatag ang samahan ng Pilipinas at China sa kabila ng pagkakaiba ng dalawang bansa. Binigyang pugay din ng kagawaran ang mahalagang legacy na iniwan nito sa kanyang pagsiserbisyo para sa mga Pilipino. Nakikipag-ugnayan na rin ang Philippine Embassy sa Beijing sa local authorities upang agaran na ngang maripatriate ang mga labi ng ambasador. Sa iba pang balita, pagbibigay ng second booster dose, posible raw masimulan ito sa susunod na linggo. Ayon po yan sa NVOC, may balita si Bombo Gerald Ulep. Nagpahayag nga ng kahandaan din itong isang vaccination site dito sa Makati City. Sakaling bigyan na sila ng direktiba ng Department of Health na simulan itong pagtuturok ng second booster dose. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines sa team leader ng registration and survey ng isang vaccination site sa Makati City na si Rachel Ann Marina, sinabi nito naghihintay na lamang daw sila ng direktiba mula sa Department of Health para masimulan itong pagbabakuna ng second booster dose. Pero aminado naman itong hanggang sa ngayon ay itong pagbabakuna pa rin sa first booster dose ang kanilang inaasikaso. For now kasi, kakastart lang kasi namin last month. So medyo konti-konti pa rin naman. Pero unti-unti na naman siyang nakikilala. Tapos yesterday, nag-start na rin kami for 12 to 17 years old na mga kids na nagpapabakuna. Hindi ko masabi kung pwede na, pero kasi wala pa kasi silang binibigay na advice sa amin. Kung may ibibigay man, baka po mag-start na rin. Naghihintay lang po kami ng advice from DOH or from Makati LGU po. Para naman sa kanya, masyado na raw marami ang ituturok na bakuna kapag magkakaroon pa ng second booster dose. For second booster, ako nag-aalinlangan talaga. Pero kung i-required siya, pwede naman po. Masyado nang marami, syempre. Kasi itong una nga, ang sabi nila, first to second dose lang. Tapos biglang nagkaroon ng first booster. So kung magkakaroon pa ng second booster, masyado nang madami. So kung i-required, yun nga po. Okay naman sa akin. Aware naman ako po. Para naman sa magpapabakuna ng first booster dose na si Gary Poblete, wala raw itong problema kahit magkaroon ng ilan pang dose, lalo na't inire-require ito sa mga naghahanap ng trabaho gaya niya. Kaya nga siya marami. Kung yun ang sa trabaho. Una rito, tiniyak ng National Vaccination Operations Center o NVOC na matutuloy na itong pagsasagawa ng booster dose o katumbas ito ng ika-4 na bakuna para sa lahat ng mga Pinoy. Ayon kay Department of Health Undersecretary at NVOC spokesperson Dr. Mirna Cabotaje, kung hindi raw ito masisimulan ngayong weekend, ay siguradong sa susunod na linggo na ito sisimulan. Pero nilinaw nitong uunahin muna nilang turukan ng second booster dose ng mga health workers, senior citizens at immunocompromised na nasa National Capital Region. Una rito ay naprubahan na rin ng Food and Drug Administration ang mga bakunang Pfizer, Moderna, Sinovac, AstraZeneca, Sputnik Light at Janssen para sa ika-4 na vaccine dose sa lahat ng mga Pilipino. Sinabi ng Department of Health kamakailan na nagkaroon ng delay sa pagsasagawa ng second booster dose, pero ito ay dahil umanos sa pagkakaantala sa pinal na rekomendasyon ng Health Technology Assessment Council, kung kaya't kailangan pa itong hintaying mailabas. Target natin sa umpisa is really sana April 20, but may konting delay sa ating HTAP recommendations. Hopefully maka-roll out tayo earliest by the end of the week, latest by start of next week. Ang ating mga priority po ay yung health workers natin, yung ating senior citizen, yung ating immunocompromised, yung mga 8 na may mga rason kung bakit kailangan nila ng additional booster shots. Tapos gagawin natin sa NCR muna, expand natin nationwide pagkatapos. Kasunod nga ng napaulat na paglulunsada ng second booster dose dito sa National Capital Region, ay nag-request na din daw ang Region 3 at iba pang rehiyon na magsagawa na rin ng pagbabakuna sa ikalawang booster dose.
Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Iba pang mga balita, tiniyak naman ng Palasyo Malacanang na handa ang pamahalaan at mga uniform personnel para panatilihin ang peace and order sa Pilipinas sa pagsasagawa ng May 9 elections. Tinura nito ng acting presidential spokesman Martin Andanara kasunod ng aligasyon na rin sa posibleng destabilization attempt sa panahon ng halalan. Nauna na nga rin inihayag ni presidential candidate Senator Panfilo Lacson ang naturang claim na posibleng mangyari sa araw mismo ng halalan. Subalit naman tumanggi ito nga ibahagi ang detalye ng impormasyon dahil hindi pa na-validate ang naturang report. Sa panig naman ng Philippine National Police, kanilang titignan ang naturang claims ng senator, bagamat wala pa namang namomonitor sa ngayon na anumang banta kaugnay sa nalalapit na 2022 national at local elections. Oras natin sa buong kapuluan, 21 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Abangan mamaya sa ating balitang palakasan ng Philippine Weightlifting Team. Tiwala raw dun sa kanilang target na makukuha yung pagbulsa na hindi bababa sa 2 medalyang ginto. Dito ho sa nalalapit na SEA Games, alamin natin mamaya kung anong kanilang mga diskarte. Yan at iba pang mga balita, susunod na. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tala sa karagdagan pang mga balita, mamaya ating tutunguhin yung mga karagdagan pang report hinggil doon sa nangyari po nga pamamaril doon po sa kampo po ni Calyodi. Samantala muna sa atin pang mga balita, mariin namang iginiit ng isang opisyal ng Department of Foreign Affairs na walang katotohanan ang aligasyon hinggil sa napaulat na pre-shaded ballots na ibinahagi sa mga Pilipinong botante sa ibang bansa. Sa inquiry sa Senate Electoral Reforms and People's Participation Committee, nilinaw ni DFA Undersecretary Brigido Dulay na walang katotohanan ang kumakalat sa social media na pre-shaded na ang mga balotang ipinamahagi sa mga overseas voters. Subalit nagpaliwanag ito na hinggil sa nangyaring insidente sa Singapore kung saan isang spoiled ballot ang naibigay sa isang botante dahil sa anya ay human error lamang na nauna na rin kinumpirma ng Philippine Embassy sa Singapore. Paliwanag ni Dulay na 2 balota ang magkadikit na naibigay sa isang botante na parehong nasulatan na ng boto ng isang overseas voter na ikinukonsidera ngang isang spoiled ballot. Ang spoiled ballot na ito ay naisama din sa unused at valid ballots at pagkatapos ay aksidenteng naibigay naman ito sa isang sumunod na botante. Subalit paglilinaw ng opisyal sa Senate panel na pawang human error lamang ang nangyari. Sa ating pang mga karagdagang balita, maglalabas ang Department of Agriculture ng nasa 120 million pesos na quick response funds para sa 2 lugar doon sa may Leyte Province na malubha namang hinagupit ng bagyong Agaton. Ayon kay Department of Agriculture Regional Executive Director Angel Enriquez, ang inisyal na pondong ilalabas ay bahagi ng agricultural rehabilitation at recovery projects ng pamahalaan para sa mga local government units doon sa may Baybay City at Abuyog, Leyte. Sa datos nga mula sa Department of Agriculture noong Abril 16, nasa kabuang 106.5 million pesos na ang halaga ng pinsala sa agrikultura dahil na rin ito sa malawakang baha at nangyaring landslide. Aabot na din sa 2,778 na mga magsasaka ang naapektuhan at napinsala naman ang nasa 2,384 na ektarya ng mga bukirin. Sa patuloy naman na search and rescue operation, umaabot na sa 74 na katao ang naitalang patay dahil sa landslide doon sa may Baybay City at Abuyog, Leyte, habang nasa 128 pa rin ang patuloy na pinaghahanap.
Sa mga dagdag nating balita, mga kabombo, oras muna natin ay 25 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Sa kauna-unahan pong pagkakataon, walang naitala na. This is a good news. Wala na hong naitalang naka-granular lockdown dito sa ating bansa mula huyan 10 ng Abril hanggang 16. Ito ang kinumpirma ho ng Department of Interior and Local Government, partikular na ni Secretary Eduardo Anyo. Sa parehong period, sinabi ng kalihim na bumaba na ng nasa 15.695 ang bilang ng mga lumalabag at yan ay tungkol dun sa pagsusuot ng face mask. Bagyang nabawasan din mga kabombo yung bilang ng mga lumalabas sa mass gathering na ipinagbabawal pa rin at yan ay dun sa mga lugar na nasa ilalim ng alert level number 2. Bumaba din ang bilang ng physical distancing violations hanggang sa 47.12%. Iniulat din ng DILG chief na umaabot sa 750 mula sa 1,634 LGUs ang nagpatupad ng house-to-house vaccination campaign matapos na ipag-utos ng Pangulong Rodrigo Duterte noong Abril 15. Umapila naman ito sa LGUs na suportahan yung ginagawang pagbabakuna o inoculation drive sa ating bansa na tanggapin din yung mga bakunang ibinibigay sa ilalim ng prosesong ito at para doon sa mga hindi pa nababakunahang individual. Samantala mga kabombo, may iba pa tayong mga balita sa ating pagpapatuloy. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Dumako pa tayo sa mga karagdagang balita mula sa labas ng ating himpilan. Ang posibleng sabwatan ng mga kawani ng Department of Agriculture at ng Bureau of Custom kaya napasok ang nasa 300 bilyong pisong halaga ng mantika, pinatututukan yan sa Kamara. Kaugnay niyan, may report si Bombo Dave Vincent Pasi. Sinasabing aabot ng hanggang 300 bilyong piso ang halaga ng mga naipuslit o smuggled na mantika dito sa Pilipinas. Sinabi ito ni House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda sa pagpapatuloy ng kanilang investigasyon hinggil sa mga smuggling ng mga agricultural products. Sinabi ng kongresista na ang mga naipuslit na mantika na ito ay nanggaling sa Malaysia at idineklarang feedstocks para sa mga alagang hayop. Ikinapiko ng kongresista dahil bumabaha na aniya ang mantika sa Pilipinas pero mabagal naman ang pagpaparusa ng Bureau of Customs sa mga taong nasa likod na ito. At hindi rin imposible aniya na mayroon nga talagang sabwatan sa pagitan ng mga kawani ng Department of Agriculture at Bureau of Customs. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi at abangan pa mamaya sa ating balitang palakasan. Alamin ho natin mga kabombo kung paano naghahanda yung ating mga atleta dito sa nalalapit na SEA Games at kung ano yung kanilang mga enhancement dun sa kanilang mga aktibidad para ho matiyak ang kanilang mga panalo dito sa kanilang sasabakang mga laro. Sa dagdag pa nating balita, puspusan ang isinasagawang clearing operation ng Department of Public Works and Highways doon sa mga kalsadang tinamaan ng matinding landslide dyan sa lalawigan ng Leyte dahil pa rin sa nagdaang bagyong Agaton. At iniulat nga ng DPWH na nananatiling limitado ang 5 sections ng National Road doon sa probinsya ng Leyte. Isang linggo makalipas ang pananalasa ng bagyong Agaton. Sa may Mahaplag, Leyte, tanging ang Hilusig Bridge. Diyan na ang nadaraanan ng mga kotse matapos na mapinsala ng pagbaha noong Abril 11. Ang naturang tulay mga kabombo ay bahagi naman ng highway na nagkokonekta mula sa mga nanggagaling sa Luzon at gayon din hanggang dun sa mga patungo naman sa parte ho ng Mindanao kaya ito ay busy area. Bunsod nito, nagsisikap naman ang DPWH na mabuksan
ang highway sa Mahaplag, Leyte sa pamamagitan huya ng pagtatayo ng isang temporary steel bridge. Ito'y para madaanan ng mga motorsiklo at ng four-wheeled vehicles ang naturang tulay. Sa Maybaybay City naman mga kabombo, na isa rin sa mga matinding hinagupit ng naturang bagyo, nasa 4 na kalsada ang naitalang nasira habang nasa 2 kalsada naman ang pinapayagang makadaan yung mga motorista na yung light vehicles lamang kagaya ho ng Via Solidaridad at yung Maili Village ay malapit ho ito sa komunidad na tinamaan din ng massive landslides. Bagya namang nasira ang kalsada sa may Makinhas Village at ito'y sa Baybay City matapos sumapinsala dahil naman sa massive soil erosion. Sa kasalukuyan, inaalam na ng DPWH ang halaga ng pinsala sa aspetong pang-infrastruktura sa National Highway dyan sa Eastern Visayas at dahil na rin sa baha at maging dun sa nangyaring landslide. Sa karagdagan pa nga mga pag-uulat, mga overseas Filipino workers mula sa Shanghai, China, umaasa na lamang sa group buying sa kanilang komunidad upang makabili ng pagkain matapos nga po yung 3 linggo na lockdown dahil pa rin ito sa COVID-19 surge na kanilang nararanasan sa bansa. Narito pa ang karagdagang balita mula kay Bombo Jane Buna. Namin ng Pinay overseas Filipino worker na kasalukuyang nagtatrabaho sa Shanghai, China na mahirap ang kanilang sitwasyon matapos ang 3 linggo ng nasa total lockdown ang lugar para makontrol ang surge ng COVID-19. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Rizal Pedragosa Salinas, isang English teacher sa Shanghai, China at native na taga Marikina na mahigpit ang Shanghai government sa pagpapatupad ng lockdown kung saan pinagbawalan sila na lumabas ng bahay. Mahirap kasi po hindi natin alam kahit na naka-lockdown na kami for yung buong lockdown is 3 weeks na mag-iisang buwan na. Meron pa rin nagpa-positive. Wala nang lumalabas pero may mga nagkakasakit pa o asymptomatic. So yun po yung medyo nakaka-alarm. Minsan kasi syempre iisipin mo bakit ka nagkakasakit or bakit ka magiging positibo nasa loob ka naman ng bahay. Mahigpit sila pag sinabi nilang hindi kayo pwedeng lumabas. Kahit sa may pintuan, hindi kayo pwedeng lumabas kasi may nag-a-announce po sa labas o may mga bantay. Dahil dito, umaasa na lamang sila sa group buying sa kanilang komunidad. Sinabi naman ni Ms. Rizal na sapat ang ayuda na ibinigay sa kanila ng Shanghai government kung saan nakakatanggap sila ng tulong kada 2 araw. Ngayon, sarado po talaga ang stores. Walang personal delivery. Meron po lang kaming tinatawag na group buying dito sa community. Bawat po group or group chats, iba-iba po yun na pwede mong mapagbilhan. Gulay, mga karne na iba-iba mo, pwedeng iba-ibang presyo. Tapos yun po ay hindi mo nakikita kung anong itsura. Medyo mahirap kasi syempre hindi mo napipili. Hindi siya ganun sa katulad ng normal na buhay mo before. Napag-alaman na pinag-usapan ngayon ng pamahalaan ang pagbibigay ng ayuda para sa mga Pilipino na apektado ng lockdown sa Shanghai, China, na ngayon nakakaranas ng pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19. Sinabi ng Konsulado ng Pilipinas sa Shanghai na may tinalakay ng one-time assistance ang Overseas Workers Welfare Administration at Department of Foreign Affairs para sa mga Pinoy. Samantala, iniulat din ni Ms. Rizal na naantala sa kanilang lugar ang overseas absentee voting dahil sa naranasang lockdown at delays na rin ng mga voting counting machines na kasalukuyang nasa customs pa. Magugunitang tinatayang nasa 4,000 Pilipino ang nasa Shanghai, China kung saan karamihan ng trabaho ng mga ito ay guro. Kung maalala, humigit kumulang 373 milyong tao sa 45 na lungsod sa buong China ang sumailalim sa ilang uri ng lockdown dahil sa pagdami ng mga kaso ng COVID-19 sa gitna ng pagkalat ng nakakahawang variant ng Omicron. Hindi po nakasimula yung pagboto, no. Ang sabi po sa amin noon ay simula ng April hanggang
May ang botohan. Pero nagbigay rin po ng announcement yung konsulado na dahil po nagsimula nung March 23, yung mga gamit po for voting ay nasa customs pa. So ngayon, inaantala din po yun dahil nung 23 pa lang daw po ay meron ng nagpositibo dun sa custom kaya hindi po iyon na-deliver agad sa konsulado natin. Maantala po yun sa ngayon dahil lahat po ay naka-lockdown. Pagka po nag-open tayo, hopefully po kung makaka-open po ng April or mid of May, kahit ma-delay po ng konti, itutuloy po yung botohan. Basta ma-deliver lang daw po lahat ng mga gamit for voting from customs papunta po sa consulate. Live mula dito sa Pasay City, ito si Bombo Shine Buna nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Oras natin sa buong kapuluan, 36 na minuto na ho makalipas ang alas 6 ng gabi. At kagaya ho ng aming unang naipangako po sa inyo mga kabombo, lalo na sa mga late tuners. Ito pa ho yung mga karagdagang update after that incident dyan ho sa grupo ng presidential candidate na si Yodi de Guzman. Kumustahin na natin yung mga direktiba ng mga otoridad sa naturang lugar at may mga follow-up report dyan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Ipinag-utos na ngayon ng Police Regional Office 10 sa pamamagitan ni Brigadier General Benjamin Acorda Jr. ang malalimang imbestigasyon ukol sa pagkadamay ng isang presidential candidate na si Yodi de Guzman sa isang pamamaril na nangyari sa Barangay Butong, bayan ng Quezon, Bukidnon kanilang tanghali dito sa Region 10. Ayon sa panayam na buburadyo kay Pro-Tem Spokesperson Lieutenant Colonel Michelle Olivar, na matapos na pagalaman ni Acorda ang nasabing insidente ay agad niyang ipinag-utos na papuntahin ang Provincial Director ng Bukidnon PPO na si Police Colonel John Mark Lagari upang siya ang direktang makaalam sa nangyari ukol sa nasabing pamamaril na pag-alaman na dalawa sa mga umano'y katutubo nating mga kapatid na nakabase sa Bukidnon ang sugatan habang nagbigay paliwanag naman si Olivar na umano'y hindi ambush yung nangyari, bagamat purely pamamaril, bagamat isa ring maituring na krimen. Sa ngayon, nasa control naman ng Police Regional Office 10 at iba pang mga law enforcement agency ang seguridad dito sa rehiyon, lalo na't paangat o papalapit na ang darating na May 9 election. At kung ating mapag-alaman na itong dispute ng lupa ukol sa Manumbo Tribe at isang umano'y incumbent mayor sa nasabing bayan ay umabot na ito sa korte at kasalukuyan pang dinidinig ng isa sa mga handling court dito sa Region 10 at nagbigay na pahayag na rin ang tanggapan ng NCIP na umano'y sila dismayado sa nangyari kanina kung saan mayroong mga sibilyan na sugatan, bagamat nakaligtas naman itong si Yodi maging ang kanyang kasamang dalawang senatorial candidate. At atin ring mabatid o atin ring alamin kung sakaling itutuloy yung pagbuo ng isang task force mula sa Camp Alagar dito sa rehiyon upang siyang direktang tututok para maresolba agad ang nasabing pamamaril dito sa rehiyon. Now, that Bombo Dennis and Bombo Ever. Okay, Bombo Junel, ito bang pinangyarihan na ito ay talagang pangunahing daanan o pinupuntahan ng mga tao o ito isasadyain talaga kung sakasakali na may mga personalities na pupunta doon? Ano ito? Sentro ba ito? Itong pinangyarihan na ito? O isolated area? O saan lugar ito, Bombo Junel? Itong bayan ng Quezon, Bubuninis, sa isa lang ito sa mga bayan ng probinsya ng Bukidnon kasi ang nagsilbing kabisira o sentro ay ang lungsod ng Malebalay at ang kasama niya ang Copone City na Valenza. At ang Quezon ay isa lamang sa mga bayan kung saan kung dito magmula sa lungsod ng Cagayan de Oro, higit 100 kilometro pa ang layo. At mula naman sa Malebalay City papunta sa mismong Quezon, Bukidnon, nasa mahigit 50 na kilometro yung distansya niya bago maabot yung sinabi nating nagsilbing crime scene kaninang tanghali, Bombo Dennis. Okay. Sa pantanong, Bombo Junel, may history ba ng mga karahasan, lalo na sa pagsapit ng panahon ng eleksyon dyan sa naturang lugar? Kumbaga, may record na ba dyan sa area na yan na may mga krimen related sa eleksyon? Noong nakaraang mga nagdaang mga taon, may mga ilang alkalde na pinaslang nito, bagamat yung mga nasa likod niyan ay yung mga armado na kababayan at mga kapatid natin, lalo yung mga NPA. But as to the election-related
wala pang naitala yung Bukidnon bagamat may mga malalaking mga local political names sa nasabing probinsya, subalit hindi naman humantong na katulad sa ibang lugar na mayroong mangyaring ambush o kaya mga pananambang. At sa atin pong pagsaliksik sa buong rehiyon, wala namang naitalang mga private armed group na nag-exist dito, di man lamang sa itinuturing na mga bandido o yung mga criminal gang na maaring kunin yung kanilang serbisyo kung sakaling magkaayusan sa prisuhan, Bombo Dennis. Okay, si Bomboy Ever may tanong din. Yes, Bombo Junil, linawin ko na lang din, doon ba sa nangyaring insidente natukoy na yung mga nasa likod nung namaril at kung meron na bang mga nahuli sa kanila, Bombo Junel? Yes, Bombo Ever, sa banggit po ng ating tagapagsalitang prote na si Colonel Olivar, yung initial na umano'y tinukoy ay yung mga gwardiya mismo nang nagbabantay ng isang pineapple plantation kung saan yung 900 hectares, yung kinuha lang ng mga dato o yung mga lumad nating kapatid ay yung 4 hectares. Kasi yun yung napagkasunduan na 2018 pa, parang good as ancestral domain na nila yun. Kaya confident sila at yun nga tumungo si Calyudi para bigyang moral support yung mga kababayan nating mga lumad. Subalit yun nga, habang sila ay papasok at kasalukuyang magtatayo sana sa kanilang mga bahay-bahay doon, ay nangyari yun, umaalingaw nga yung mga putok ng baril kung saan dalawa sa mga itinuring natin mga Manubo tribe natin members ay sugatan, isang lalaki at isang babae, Bombo Ever. Okay, maraming salamat Bombo Junel, ingat kayo dyan. Nag-ulat live mula sa lungsod ng Cagayan de Oro, Bombo Junel Ucat sa pambansang radyo ng Pilipinas, ang consistent overall number 1 sa Northern Mindanao. Basta Radyo, Bombo! Samantala, nagpaliwanag ang Department of Education sa pulisiyang nagmamandato sa on-site working ng lahat ng kawani nito sa mga lugar na nasa ilalim pa rin ng Alert Level 1 para makapag-report physically sa mga paralan at opisina. Depensa ng kagawaran na ito ay sumusunod lamang sa panuntunan na itinatakda ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o IATF na siyang nangunguna sa COVID-19 pandemic response ng ating bansa. Ayon kay Education Secretary Leonor Briones, ang physical reporting ay isang requirement sa IATF batay ho dun sa klasifikasyon ng mga rehiyon na nasa ilalim ng maluwag na alert level. Una nang umapila ang ilan pang mga guro sa DepEd na suspindihin ang Memorandum Number 29 na nagre-require sa lahat ng mga teaching at non-teaching personnel sa mga paaralan at mga opisina para sumunod dito sa 100% na on-site reporting sa ilalim ho ng Alert Level 1. Ng grupo ng mga guro na nagsasagawa ng online classes ay mas nagiging epektibo ang kanilang work setup sa kanilang bahay kumpara doon sa mandatory on-site reporting na nagkakaroon ng antala sa kanilang ibang proseso. Inireklamo din ng ilang mga guro ang inadequate na internet connectivity sa mga paaralan na siyang nagdudulot naman ng problema sa kasagsagan ng online classes. Ayon pa kay DepEd Undersecretary for Curriculum and Instruction, Diosdado San Antonio, gagawa na ng paraan ng kanilang mga tanggapan na masiguro na available naman ang internet para sa lahat ng mga guro. Paliwanag ng opisyal at partikular na itong finance official, Undersecretary Annalyn Sevilla, na hindi nila mababayaran ang mga guro na hindi mag-report on-site base na rin sa bagong regulasyon ng Civil Service Commission kung saan ay kailangan talaga na nandun at may time in, time out. Kapag hindi nila ito gagawin, ay kukwestiyonin naman ng Commission on Audit ang kanilang pagpapasweldo doon sa mga empleyado ng mga guro at gayon din yung mga non-teaching personnel na walang record ng kanilang time in at time out. Samantala naman, ang DOST tiniyak na ligtas ang transmission router na gagamitin para sa halalan. Kaugnay niyan, may report si Bombo Jovino Galang. Tiniyak ng Department of Science and Technology na magiging ligtas ang mga source code na gagamitin para sa May 9, 2022 election. Sinabi ni Dr. Franz De Leon ng DOST Advanced Science and Technology Institute na sa ginawa nilang ilang beses na trial ay wala silang nakitang anumang problema sa mga trusted build router na gagamitin. Kasamang nag-demo nitong araw
Si Jack Cobb ang Pangulo at CEO ng Pro-VNV mula sa Alabama na siyang kaantabay ng Commission on Election para sa halalan. Magsasaguuli ang COMELEC na makaragdagang testing sa mga susunod na araw para matiyak na walang magiging anumang aberya. We'll have the trusted build specifically for the transmission router. Now, you might ask what happened. Of course, there were several tests, and it was determined that some adjustments must be made so that there will be a more efficient transmission of the packages to the intended destinations. So that is the job of the transmission router system. With the update, it also included some improvements in the updating of the log entry. So those are just minor changes. So again, with respect to the trusted build, here's what we expect to see. So we expect, number one, we expect to see the build environment that is created with a clean computer. It is not connected to any network. And then the reviewed source code for the transmission router, including the pre-built dependencies, are placed in the build environment. And then the file signatures of these source codes are checked to verify that the codes are indeed unchanged from the code that was previously reviewed prior to the trusted build. And finally, after it is all over, the file signatures are then produced. These are the hashes for the created codes. So these hashes will then be verified in further procedures to ensure that indeed the files are unmodified. So that's the general overview of the trusted build procedure, specifically for the transmission router system. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Patuloy naman na nasa downward trend ang naitatalang mga bagong kaso ng COVID sa bansa, subalit ipinaalala ang patuloy pa rin na pagsunod sa minimum public health standards. Ayon ho sa ulat ng Department of Health, sinabi ni Undersecretary Maria Rosario Vergere, mula noong Abril 12 hanggang 18 ay nasa kabuuang 1,571 na bagong kaso ang kanilang nai-record. Nangangahulugan niya ito na ang average daily case na naitatala mula Abril 12 hanggang 18 ay nasa 224 lamang. 17% ho ito na mas mababa kumpara noong nakalipas na linggo. Sa mga aktibong kaso naman, nasa 18,672 ang asymptomatic habang nasa 1,251 ang severe at critical cases. Nasa 1.6% naman ang COVID positivity rate sa ating bansa. Iniulat din ni Vergere na umaabot sa mahigit 67 million Filipinos ang fully vaccinated na, kontra pa rin sa naturang sakit batay sa datos nitong Lunes. Sa naturang bilang, nasa 1.5 million ang fully vaccinated na ng mga bata habang nasa 9.1 million ang mga meron namang nasa 12.7 million ang nakatanggap ho ng booster shots. Subalit mahigit 36 million ang kinakailangan pang maturukan ng naturang booster shots. Samantala, bahagya namang niluwagan ang deployment ban para sa mga overseas Filipino workers sa Ethiopia, ayon yan kay Acting Presidential Spokesperson Martin Andanar. Ito ay kasunod na rin ng inisyong resolution ng Philippine Overseas Employment Administration matapos na ibaba na ang alert level sa Ethiopia mula sa alert level 4 sa alert level 2. Kung matatandaan kasi, pinatupad ang total deployment ban sa Ethiopia noong November 2021 matapos na iulat ng Department of Foreign Affairs na itinaas nga sa Alert Level 4 ang Crisis Alert Level doon dahil na rin sa nangyayaring conflict sa pagitan ng Tigray People's Liberation Front at Federal Government ng Ethiopia. Ayon sa POEA, ang paglalagay sa isang bansa sa Alert Level 4 ay nangangahulugan ng mandatory repatriation at evacuation ng mga Pilipino sa naturang bansa. Samantala, patuloy naman ang nangungunang Pilipinas sa kabuang bilang daw ng mga nabibinyagan na Katoliko sa buong mundo. Base ho yan sa Statistical Yearbook ng Vatican. Iniulat ng Catholic Bishops Conference of the Philippines na nasa kabuang 1.6 million ang newly baptized na mga mananampalatayang Katoliko noon pong taong 2020. Sumusunod naman ang Mexico na nakapagtala ng 1.53 million at yung Brazil mayroon hong 1.12 million.
Ang Pilipinas din ang nanguna sa listahan ng pinakamaraming nabinyagang Romano Katoliko sa buong mundo. Masaya naman ang pagbabahagi na ito ni Apostolic Nuncio to the Philippines Archbishop Charles Brown kaugnay sa naturang ulat at sinasabing ito ang Living Testament ng pananampalataya sa loob ng 500 taon ng Catholicism dito sa ating bansa. Dumako na tayo sa mga karagdagang pangbalita mula sa lalawigan. Nasa 5.2 milyong pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo ang nakumpiska ng Bureau of Customs sa may Zamboanga, Sibugay. May detalye ang Star FM Zamboanga. Nakumpiska ng otoridad ang samot-saring mga kahon ng imported na smuggled na sigarilyo kamakailan lang sa barangay Kaparan, bayan ng Ipil, Zamboanga, Sibugay. Ito ay matapos magsagawa ng anti-smuggling operation ang operatiba ng APCWM kasama ang mga tauhan ng 903rd Mobile Force at Ipil Municipal Police Stations at sa pagkikipag-ugnayan na rin sa Bureau of Customs na kung saan nagresulta sa pagkakaaresto kay Hamid Palong Sinaladja at Razmir Aynami na siyang parehong mga driver ng dalawang sasakyang Innova na kung saan lulan dito ang nasa 402 na mga kahon ng sigarilyo na galing umano sa bansang Indonesia at nagkakahalaga ng 5.2 million pesos. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Ipil MPS ang mga nakumpiskang mga items at ang dalawang suspect para sa dokumentasyon at wastong disposition. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Bombo Network News at pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Doon naman sa Davao Region at mga karating na lugar nakapagtalaho ng 20 aftershocks na matapos yung 6.2 magnitude na lindol. May follow-up report ng Bombo Radio Davao. Naitala ang mahigit 20 aftershock sa iba't ibang bahagi ng Davao Region ngayong araw matapos maranasan ng 6.2 magnitude na lindol kung saan ang epicenter nito ay naitala sa bayan ng Manay, Davao Oriental alas 9:23 kaninang umaga. Ito ay may lalim na 16 kilometers at tectonic in origin. Batay sa record ng PHIVOX, naitala naman ang intensity 4 sa Manay, Tarragona at Lupoy ng Davao Oriental. Hinatuan Surigao del Sur, Mati City, Bislig City. Intensity 3 naman ang Don Marcelino, Davao Occidental, Katiil at Baganga, Davao Oriental, Tandag City, Surigao del Sur, Davao City. Intensity 2 naman ang Bansalan, Davao del Sur at Intensity 1 ang Matalam at Cotabato. Habang sa instrumental intensities, Intensity 2 ang Bislig City at Davao City. Intensity 1 naman ang Kidapawan City at General Santos City. Samantala, dahil sa malakas na pagyanig ng silabasan ng mga empleyado ng Davao City Hall at iba pang mga opisina at establishmento, makikita rin ang pag-uunahan ng mga estudyante na nagsasagawa ng kanilang face-to-face classes upang makalapas sa kanilang mga classroom dahil sa takot. Wala namang naitala ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office na kahit anong pinsala na hatid ng naturang pagyanig. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Alian, Fernando Silao para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Inanunsyo ni Ukraine President Volodymyr Zelensky ngayong araw na nagsimula na nga ang pag-atake ng Russian troops sa may Eastern Donbas region para sakupin ito. Ayon kay Zelensky, pinaghandaan ng pwersa ng Russia sa mahabang panahon ang opensiba nito sa Donbas. Iginit naman ni Zelensky na kahit na gaano man karami ang mga sundalo ng Russia ay patuloy silang makikipaglaban at dedepensahan ang kanilang sarili. Base nga sa Luhansk governor naman, napasok na ng Russia ang Eastern region ng may malaking bilang ng military hardware habang umatras naman ang Ukraine Army para magreposition. Samantala, ayon naman sa Pentagon, nakahanda itong magpadala ng shipment na nagkakahalaga ng $800 million sa Ukraine kasabay ng paghahanda ng Russia na magsagawa ng malawakang opensiba sa Donbas. Kung maalala nga, nakuha na rin ng Russia ang kontrol sa Crimea mula sa Ukraine noong taong 2014. Simula nito ay naging ang pro-Russian separatists na nasa Eastern region ay nakikipaglaban na rin sa puwersa ng Ukraine.
Samantala, nasa mahigit 200 naman ang arestado, kabilang na ang 2 Olympic gold medalists sa nagpapatuloy na climate change protest doon sa may United Kingdom. May balita ang Bombo Radyo Iloilo. Lumobo na sa higit 200 ang mga naarestong rallyista sa nagpapatuloy na climate change protest sa London sa United Kingdom. Ayon kay Bombo International Correspondent Ramil Isugon direkta sa United Kingdom, ang mga aktivista ay umakyat sa oil tanker sa Central London dahil sa pagtutol sa pag-invest ng bansa sa fossil fuel. Ang nasabing hakbang ang naisip na paraan ni British Prime Minister Boris Johnson matapos ng desisyon na itigil ang pag-import ng langis sa Russia bilang sanksyon sa nagpapatuloy na pangatake sa Ukraine. Kabilang sa Extinction Rebellion Climate Activism Group, ang mga naresto na 2 Olympic gold medalists na sina Itiini Stout at Laura Baldwin. Inaasa naman ng Extinction Rebellion na libo-libong katao pa ang sasama sa protesta sa Hyde Park sa London. Itong Extinction Rebellion na grupo na isang aktivista na ang kanilang target nito upang makamit ang tinatawag na net zero emission, kung saan yan ang kanilang mga pinaglaban. Kaya gusto nilang ma-stop itong ginagawa ng gobyerno ngayon, katulad ng drilling. Si Bombo International Correspondent Ramil Isugon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Target ng Philippine weightlifting team na makakuha ng hindi bababa sa 2 gintong medalya sa 31st Southeast Asian Games doon sa Hanoi, Vietnam sa darating na Mayo 12 hanggang 23. At pangunahin na target nga ang mga medalyang yan dahil nandyan sa kupunan si Heidelin Diaz. At ang nasabing weightlifting team ay didepensa naman sa kanilang women's 55 kilograms division. Makakasama niya sa women's division sina Mariflor Diaz para sa 45 kilograms, Rose G. Ramos para naman sa 49 kilograms at maraming iba pa mula sa panig ng kanilang team at inaasahan na maghahatid ng panibagong karangalan sa ating bansa. Bukod kasi kay Diaz ay nakakuha ng gold medal sa 2019 SEA Games si Macron, habang si Sarno naman ay nakakuha ng gold medal doon sa Asian Championship sa Uzbekistan noon pang nakaraang taon. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, naitala mga kabombo ang 52 pesos and 23 centavos. Katumbas ng isang US dollar, ang Singaporean dollar naman 38 pesos 34 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos and 66 centavos. At ang euro ay 56 pesos 31 centavos. Habang ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos 92 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos mga kabombo Castor Nation, narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis
and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang ating Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan, Zona Libre. Karon na daw sang Martes, Petsa 19 sa bulan sang Abril, tuig 2022. Sa ato sa rin kapagpalagat paglob na itakaroon nga gabi, may kopod na ang inyong sa rin alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog man kita alas 9, ang takna sa rin nga gabi sa pagdulong sa inyo kapag patpat sa pinakamadragwan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas ng pungsod, pinakamadalagwan ng mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Sa ato sa rin pagpangalagat, kita pagkopdan sa bugos nga puwersa sa DYWB, Bombo Radio Pato Reporters, ato sa rin nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers, nga maghatagman sa pinakamadalagwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagananabasahin sa resitag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan pagtamiyotanay sa aton nga mga kauturan mataga permatita abroad, mga pinanggata nga marigrense, kag mga Bacolod noon. Nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na ka nagapamati sa Facebook kag sa YouTube. Pagi sa aton sa litag sa account ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre sa mga nagapamati man sa 630 kHz to, welcome sa pagpangaragad sa pang Martes, edisyon sang Zona Libre. Sa aton nga mga kabombo, sa aton sa ring countdown sa eleksyon, may nabilin kita nga 20 dias na lang election day na. So Mayo 9, tuig 2022. Nagahilapit na gid ya mga kabanan, no? Sabahin sa aton sa ring mga kabombo ang makalawat-awat kag ginabantayan sang tanan ang eleksyon, ang pagpili sang gamahanan nga mga pumuluyo. Asang ila sa ring nga mangin na mamutaan, no? Nga mga lideres sang aton sa ring nga sosyudad. Kag siyempre dirman lideres sa bahin sa bilog nga pungsod Pilipinas, to ang presidente, pagka-vice-presidente, sa pagka-senador, congressman, sa bahin sa mga tagsa ka gobernador, vice governor, mga board members, provincial board members naton, sa mga mayors, city mayors, municipal mayors, city vice mayors, and municipal vice mayors, and city and municipal councilors. Kaya sa pag-ibalo sa aton sa ring mga koto at the same time, no, sa aton sa ring mga kabombo, ang ining kuan, no, pagpaligan sang pinilay kon eleksyon, no, is ang presidential election. No, so ang presidential election ginahiwat ini every 6 years, no, kay ang presidente may ara lamang sang anom ka tuig nga termino, no, nga baga pungko
sa pwesto. Ti iban naman lagi nga mga presidente nagasiling pa nga ti kulang no ang ining anom ka tuig. Pero iba naman nagahambal naman no sa didri sa ato sa ring nga at the same time no sa ato sa ring nga makabombo sang siring pagpahagati kadugay no kagtamaan kalawig ang pagpungko no sa didri makabaran no sang presidente sa sulod sang anom ka tuig no sa pagka-presidente. Sa ibalon naton karon sa aton sa nga makabombo ang dugang obserbasyon naton ti subong nagasinako pa no ang pila man naton sa ka makauturan sa bahin sang sining pagpregayon sa pila ka makaukos no sa mga kabarangayan no diri sa bahin sa aton sa may syudad sa Bacolod kag at the same time sa probinsya no sa Negros Occidental no so kung mag-amo ni no sa mga kabaranti medyo kwan pa no malawig-lawig pa ang paglibot sang aton sa ring mga kauturan no diri sa ila si tagsa ka mga areas of responsibility. Di iban niya tinakadesisyon naman no nga saling nila ti why nagid no hindi nagid pwede nga maliso ang amon sa ring desisyon no sa parabuton ang eleksyon. Amo na panomdom sa simbahan no kag siyempre sa pilaman ka mga concerned groups naton no gati amo ning naga fronte no sa tion iya makabaran sang eleksyon nga hindi kuno pag ibaligya no ang inyo sini nga boto. So hindi man magbaton sang kwarta halin sa mga kandidato kay ang mga kandidato nga gagasto no mangawat gid pagpungko sa pwesto. Ilabi na gid ko bilyones ang iya sini nga gasto kag ti solo flight pa sa paggasto. Sa iya sini nga magrupo no ti amo ning ginasiling ta nga maluha gid sila sang dugo. No kun hindi magdalaog. So amo na ka importante no karon nga makabaran ang desisyon magpaminsar na samtang temprano pa para way na duwa-duwa pagsulod sa presento kung sinong imo nga kung sinong ginadikta sa imo sa ring konsensya amo ina ang butuha. 9 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa atong sa ring pagpalagad. Speaking sang sining binutuhay o kon eleksyon may bisita kita karon makabaran spokesperson sang aton nga BJP Region 6 no kanagligad ti may pahayag diri nga mga 4,000 no ang nakapatigayon no sa sining registration sa mga persons deprived with liberty o kon mga PDLs naton. So si Attorney Jairo Anthony Duhilio nagpahayag no sa sining 40 sa sining 4,000 no ini sila gid gali magaboto sa palabuton nga may 9. So ano ang mga seguridad nga dapat nga preparahan sang aton nga makatapo sang BJMP no kay ti kulang man ang mga personnel karon nga makabaran sang BJMP kon sa Bureau of Jail Management and Penology ti paano abi nila ni bantayan. So ano mga proseso no ano dululungan ini sila magkadto sa mga tagsa ka presento ano may separado man ni sila iya nga mga presento kabutuhan nila. So muna ano ang assurance naton abi dira no para nga ti i-situate naton ka ma-secure naton no kay ini sila ang makagwa sa prisuhan and then hilway man nga makabalik no sa prisuhan base may magtinguha sang oportunidad kag ini magpalalagyo dako gid nga halampol sa bukol kung magmusna kag of course because mas sining ano to kun kamusta nga aton nga mga BJMP district jails naton diri no sabay sa syudad sa Bacolod no sa bahit sa Tacoling no kag sa Handubanan sa annex sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental sa Negros Occidental District Jail no so ti ano congested man bala kita sa gihapon sa mga preso no damo pang preso sang sa kadakuon sang presohan ti congested no ti congested no dira ko isa usually katabo no ining pagbalatian sa mga preso man nato na no mga PDLs naton no kay magsiling ka nga preso daw kakwa na gid no daw pagkabati mo makambaka di naghimo gid sang krimen no so ti kon PDL persons deprived of liberty
do medyo hindi gawa sakit pamatian, no? Hindi gawa discriminating, no? Nga pamatian kay ti balo na makita iba nga kalapreso, no? Kuan man nang mga inosente man o damo man mga rason nga mga factor, no? Sa likod sina. So kahapon gin-report dia mga kabanan sang Muntinlupa nga ang ay sasabagin nilang tao diri mga kabanan, no? Sang mga presuhan man dito sa bahin sang Metro Manila ang makabig, no? Sa diri mga kabanan nga kuana, no? Nga nagabalalatian, no? Sang tuberculosis o kon TB. Ang aton sa iyang mga kauturan at the same time, no? Mga PDLs naton. So ti makapagingnon ano kita karon sa aton nga Bureau of Jail Management at Penology spokesperson diri sa Region 6 nga si Attorney Duhilio. Samtang duga pa sa naton yang mga balita, no? Ang KAMSI nahimo na subong nga KAMSU, no? Ini matapos siya makabaran nga ti ang Carlos Hilado Memorial State College o Memorial State Campus ang nangin State University na, no? From Carlos Hilado Memorial State College, no? Nahimo na ini makabaran, no? Carlos Hilado Memorial State University. Ini mismo sa pagdusoban sa ato sa ring kongresista sa Lone District sa sulod sa Bacolod, Congressman Greg Sataya last 2017 nga gin-file niya nga bill kag ti bago lang ini makabanan nga gin aprobahan sang Chad and Bank, no? Kag ti ginahulat na lang subong, no? Ang ining pagpagwa gid mismo sa resolusyon kay confirmation pa lang ining aprobahan na pagpagwa sang resolution kag para nga ti makaparegaw na sang seremonya sa pagdeklarar nga opisyal nga State University ang eskwelahan. Pero ang direktor sang External Affairs, no, sang KAMSU, no, subong ya KAMSU na makabaran kay mari diri sa Bacolod sa Fortune Town ang area nga extension kag sa bahin sa Alihis, no, kag ang main gini nila is sa bahin sang sudad ya sang Talisay. Director for External Affairs si makabanan, no, nga si Sir Roderick Samonte. So may kaupod man aton sa karon iya diri sa bahin sa aton sa iyang palatuntunan. Con State University makasiling kita nga medyo ako na yung budget sini, no? So ti balo naman kita so ang KAMSI, no, hindi man siling ti daw para naging sa mga pingado damo man mga makwartahan, no, nga nag-eskwela dira, no, sa KAMSI. So ti ipapatpata karon no ang mga gina-offer man sa gyapon, no, sang KAMSI since kati ini mga isa na ka university kay balo kita may mga libre man mga kuan mo, no, nga tuition sa kolehiyo di naging kasuguan na ini, no? So ti damo man no ang mabuligan sini diri makaba at least daw nagtaas-taas ang moral, no, sang KAMSI from KAMSI to KAMSU, no? Isa lang ka Memorial State College kag ti ini nangin isa naman ka State University. Samtang duga pa sa diri nga mga balita kami impormasyon report man karon ni Bombo Dennis Rubica, no, diri sa ato sa pagpalagad ang revenue kuno sang probinsya sang Negros Occidental nagdubo sang nagligad nga tuig. Di hindi naman kita mamag-o sina kay ini because, no, sa diri makabanan sang pandemya gin kuan kita gin laslasan kita tuod, no, ni COVID sang Disyembre gin laslasan mata ni bagyo Odette, no, tapos sang Abril 11, no, kag April 12 gilaslasan man kita ni bagyo Agaton, dugangan pa ni bagyo Basyang, no. So may konfirmasyon diri makabato sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Ini may kang tanan sa bahin sang sining nasambit iya, no, nga pahayag, no, sa bahin sang sining pagnubo sa revenue, no, sa probinsya sa Negros Occidental. Di sa ano nga mga punto ini nagdubo kay ang sa paglantaw ta ang dira sa bahin sa Negros First Cyber Center ti di ba daw ginbawi na sa probinsya nang gabanage na,
Di daw mo may dako-dako nga revenue na tipon sa probinsya, no? Nga sadto ti pila man lang gina-share sa na. Kay ti ana parigaw sa 60-40 nga share. So nang dumala dira ang ubiquity, no? So binawi ini sa probinsya ginutod ang kontrata kay ti nagwa karon, no? Nga daw perdido gid. Imbes nga maginansa dira ang probinsya kay kabalo kita nga ang ginutang sini, no? Loan pa ni sadto sang time sang administrasyon ni the late Governor Alfredo Marañon Jr. Di naga-abuno pagani kuno ang probinsya, no? Sa bahin sa ginabayad sa ang amanti Diyos, no? Sa didiri sa ginhulam, no? Sa bangko ginabayad ti siling yan nagpagwa pa yung probinsya hindi kani ka trespasser. So ti daw okay naman kuno na subong da kay lain naman gamanes but kuno si Sir Arnel gid yang nag-id subong sa bahin sang sa bahin sang Negros First Service Center. So daw natadlong gid ko do. So grabe kuno sang unang korupsyon do pati mga security guard daga pangurakot mo. Inakwartahan pa nila kuno ang mga call center agents dira, no? Ngati kuno ay ID, ginapasulod lang pero ginapamulta 50 way man sang resibo nga gina-issue. Ti ginabulsa kuno sa mga security guards, ti amo nang napangmutikan dira, no? Sang ato sa probinsya. That's why, no, nga ti wala ini gin panugutan nga mapadayon ang pag-manage sa private, no, sa di makabanan nga korporasyon, ang joint venture kumbaga, no? Kay ti perdido gay katama ang probinsya. Di balo naman kita sa probinsya sa Negros Occidental ang dako-dako yang contribution sa diri amo ang ining income naton, no, sa turismo. Di paano kita maka-income sa turismo kaysa pandemic, no? Ginhimo tadi makabanan nga kwanda, no, ka quarantine site, no, ang ato namang Bukal Mountain Resort sarado for how many years, no, o how many months sa pagsarado o tibok ini na sarado naman after sang sining pila ka mga kuan no hitabo kag buwas do buksa naman kuno ang Bukal Mountain Resort. Samtang duga pa sa diri nga mga balita report man ni Bombo Grayson Lobaton diri man sa ato sa ringa para tuntunan, no, may ari diri pahayag karon, no, si Police Lieutenant Abigail Donasco parte sa sining meeting nila sa gihapon, no, sa sining naghilapit nga eleksyon ang probinsya sa Negros Occidental, no, madamo kag asud-asud, no, ang mga encounter sa sining rebelding NPA mga terorista, no, diri sa aton especially sa sur nga porson sa aton nga probinsya. May encounter naman to sa Kawayan, no? Isa naman ang reported ginapatay pero ini sa kampo sang rebelde. Di marami blaina nga pamatian, no? Siyempre hindi manami, no, nga pamatian nga may patay. Hindi man manami nga lantawon sa pila ka mga social media, no, nga mayara iya sang report, no, nga mapatay ang ining nasambit iya makabaran, no, nga mga rebelde, no, nga naga-engkwentro sa diri makabaran sa bahin sa nga aton siri nga mga militar. Okay, ban pa ikaw nga mabalita, no, nga masagap sang patrol diri man sa aton siri nga pangalagad diri sa aton siri nga para tuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 20 minutos na nakaligid sa tak na kalasyate sa gabi diri sa aton nga para tuntunan. Ang kampanya serye sa mga presidentiables, no, diri sa bahin sa aton siri nga makauturan and at the same time sa aton sari nga mga kabombo, no? So naga-init naman nga naga-init, no, ang kampanya sa mga presidential, no, may nagpa-show up man to ang PDP laban nga Pacquiao and Coco Pimentel faction sa bahin sang Olongapo, no, and kahapon ato man to no, sa bahin sang Cebu, no, ang ginatawag nila nga one island, one province, one Cebu, no, ang kampo yan ni BBM kag Inday Sara Duterte Carpio. Ang kampo yan ni Vice President Leni Robredo nga tandem niya si Kiko Pangilinan at tutuya, no, sa bahin sang Marinduque. Grabe, no? So
daw mo palang tani kakita sang sining pinakadamo nga nagalantaw live sa Facebook nila. No, kahapon dito sa bayan sang Cebu sa pagpamuno ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, naglabot ya sa kapin sa 300,000 kuno. Ang tawo nga nagtambong o ti ano daog na sa Cebu, kag at the same time iya makabanan sa viewers, sa live viewers gid nila sa Facebook nga naga-live sila sa Facebook, naglabot sa kapin sa 200,000 katawo ang nagalantaw sa bilog sa nga pungsod Pilipinas, kag mga Pilipino outside the Philippines ang nagalantaw man. And so far mo plan ng history karon iya nga ti may pinakamadamo nga nagalantaw sang live ka nagtener, hasta nga naog by 150,000 ang live viewers nila. Grabe, sige daway man sa may mapaperde diri kanya-kanya do nagadeklarar naman nga ti mga daog, pero siling sang kinalata si Bro Ero Libuon hambal niya lantawon talang ni sa kurbada sang hindi hambal niya kurbada sa Mayo 9 ati sige why gid sa problema di ba amo man lang yang aton ti okay man lang gasugid okay man lang sugid nga sugid pero lain gid ang hulid kun si Bro Ero Libuon pa. 23 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagan. Pabalik naton, unahon naton si Attorney Jairo Santo Didujillo, ang spokesperson sa BGMP Region 6 nandri sa ato sa ring makoton sa aton nga makabombo sa mga balita man naton sa mga kauturan ta mga PDLs nga makabuto gali personally nga magkadto sa mapresento sa palabuton nga Mayo 9 nga eleksyon. Katahom at di sila bisan ala sa ara sa sulod sa prisuhan matagan man sang tsansa gani sila ang maka-exercise sa ila sari nga right of suffrage. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo
bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagbaragag. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Nauta na yung mga balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Samtang ginaangan nato no, si Attorney Jairus Anthony Duhilio, ang spokesperson sang BGMP Region 6. Ang revenue kuno sa probinsya sa Negros Occidental nagnubo. May konfirmasyon rin aton nga provincial administrator no sang probinsya sang Negros Occidental nga si Attorney Refrando Diaz. Sa Rede Makabanan. Ate sige, balikan ta lang guro si Bombo Dennis no. Unahon ta lang sa long line. Bombo Dennis, kindly hold on na. So balikan ta lang guro si Bombo Dennis sa bikana sa piyak ng linya ang spokesperson sa BGMP Region 6 no nga si Attorney Jairus Anthony Duhilio no sa aton sa ring Zoom interview. Attorney, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo di sa buong attorney si Bombo Pons, may gabi sa imo. Mayong gabi man Bombo Pons kag sa tanan nga tagpalamiti isang Bombo Radio sa bilog nga Western Visayas, especially sa dira sa aton mga kauturan sa Bacolod City kag Negros Occidental. Yes, Attorney. Thank you, Gid, no, sa saning opportunity. Attorney, how's the preparation sa BGMP? Kay that time, na-interview ko man din last month, I think, no? Nga, may mga nag-registered diri or qualified nga mga PDLs naton nga pwede gid ka makaboto, no? So, how's the preparation naton, Attorney? So far, Bombo Pons, no, ang aton liderato sa regional BGMP Regional Office 6, nag-direct na sa aton mga jail wardens nga mag-prepare no para sa aton nga PDL voting. So ginapahibalo naton sa publiko ang aton mga kauturan sa sulod sang aton mga pasilidad sa BGMP jails region-wide, nationwide actually. Magapartisipar man no
sa pihak nga ara sila sa sulod magapartisipar sa pagpili isang aton mga lideres ng aton nga pungsod. So bilang mga pumuluyo no kag citizens sa Pilipinas, magapasakop sila kag mag-ehersisyo sang ilang right of suffrage sa maabot nga Mayo 9 national kag local elections. Okay. So ang report nga ti magwa gid gali sila no magkadto gid sa presinto attorney no. So ano kay ti ginantaw sa iban ang risgo bala no the way nga di ba kasiling abi nga base no hindi ni mabantayan maayo no kag ini sila ang makapalagyo bala attorney. Ang aton nga mga PDL voter Bumbo Pons nga ginabugusan sang 6,939 no kag 3,965 dira ang halin sa Negros Occidental kag ang sa Panay 2,974. So nagtaas ang aton nga mga PDL voter sa subong nga tuig tungod man sang on-site registration nga conduct sang aton COMELEC sa sulod sang aton mga jail facilities. Luyag naton nga ipahibalo Bumbo Pons nga may duha ka klase ang pagboto no. Ang pagcast sang votes sang aton mga PDL voter. May ara kita nga on-site voting or may mag-establish kita sang PDL satellite voting precinct no sa aton nga mga pasilidad. So ang may mga PDL voter 50 and above may ara sang isa ka special polling place no dira sa aton mga facility. So for every 100 may isa ka polling precinct. May ara man nga mga PDL nga magaboto no sa guwa sang aton nga pasilidad provided nga mag-secure ang aton nga mga jail wardens sang court order no. So may mga instances nga ang aton nga PDL magaboto sa guwa sang aton pasilidad. Ini sila amo ang mga voter nga hindi rehistrado sa lugar kung sa diin sila na-detain no. Kag ang ilang rehistro bala sa guwa sang locality kung sa diin sila na naka-detain no. So but that will be subject sa pag-secure sa court order on the part sang aton mga jail wardens. So but ang aton mostly kay damo man magamay man lang nga percentage ang magagawa para sa escorted voting no. But mostly ang botohay sang aton mga PDL magaluntad sa sulod sang aton pasilidad pinaagi sa special polling place sa sulod sang aton mga jail facilities. Okay. So tiway nagali kolba ano sa sining kasi makapalagyo kay dira man lang gid sila iya pwede man nga makaboto. So at least no attorney daw diri na facilitate bala sa BJMP no nga para man nga ma-exercise nilang ila sining right of suffrage. Yes, but we have to clarify no Bumbo Pons nga ang pagabutohon sang aton mga PDL amo lamang ang national positions kag ang party list no. They are not allowed nga magboto sa lokal nga mga positions. And actually ang aton mga PDL ginatinghuan nato no nga maging aware man sila sa nagakatabo sa aton sa syudad kag sa guwa sang aton nga pasilidad no. Previously gina-allow nato no through live streaming nga maglantaw sila sa mga debate man sang aton mga presidentiables kag aton mga national candidates no para sa ila man nga ma-monitor kag mabal-an ang mga plataporma sang aton mga kandidato sa nasyonal. So it's a good thing no nga
matagan naton sila sang kahigayunan man no nga magpartisipar sining palaabuton nga Mayo 9 national kag local elections. Oo. So, anyway, limitado man, no? Ang ilaw sa nga pagbuto. Kaya ang mga preso, attorney, tilay na imang daan na lugar mo, no? Yes, oo. Okay. Sige. Anyway, so May 9 gini mismo, no? So, kwan kita be, no? Ano kasiguro nga ma-deliver gid sa insakto or maisip mo, Mandiri Attorney, ang ilang nga boto? Yes, oo. May ara kita no hindi yang ang mag-conduct sini sang ilang pagboto pagkas sang ilang votes. May ara kitang halin sa COMELEC nga special elect no. So sila sining ma-facilitate. So may mga guidelines naman kita. The national headquarters have actually issued just last week sang guidelines para sa pag-implementar sa sini nga palabuton nga PDL voting na. Okay, sige. Anyway, 100% preparado na kita sa BGMP? The regional director has already directed ang aton mga jail wardens no nga prepare no mag-identify sang isa ka lugar sa facility naton sa tagsa-tagsa ka pasilidad sa mga jails naton nga magbutang no sang lugar gid para sa pagabutuhan sang aton nga mga PDL. So kay ang aton nga sa guidelines naton dapat 10 persons at a time lang no sa isa ka lugar. Parehas man sang nagaluntad sa guwa no, may secrecy batungod sang aton nga health protocol. There will be barriers no sa aton nga mga members sang COMELEC Special Electoral Board. And in fact, we will be allowing also some media personalities accredited by the COMELEC as well as mga watchers, mga accredited nga mga international organizations probably nga magiging observers no sa during sa conduct of PDL voting. But as I've said, may maara kita nga amuna ang aton nga guidelines nga pagasundon sang aton mga jail wardens nga may mga barriers no kag magasunod man kita sa protocol may ang aton mga jail nurses will conduct sang health assessment before sila magsulod sa aton special polling place. May temperature checking no assessment sang mga base may mga symptoms no so to avoid also base kung dira pa luntad ang aton mag-spread sang COVID-19. At just the same sa aton mga visitors sa aton COMELEC Special Electoral Board, watchers, media personalities that will be coming in sa aton nga facility, they will also be subjected no sa security protocols kag sa aton nga health protocols. Okay, no kay 20 si COVID ari pa di mo, no? So that's normal lang. Yes, Bumbo Pons no. Actually amo na no ginatinguan naton nga mabalanse man ang pag-ehersesyo sang right of suffrage sang aton nga PDL at the same time protektahan man naton sila nga ma-prevent naton ang pagsulod sang COVID-19 sa aton nga pasilidad. Okay, sige. On the other hand, attorney, no, pwede ko lang naguro masalot, no. Kamusta monitoring ninyo no sa bahin sang inyong mga district jail naton so and BGMPs naton no so kuan na ba kita sir nang overcrowded na kita or kamusta attorney? There are several jails nga naton dira sa Negros no kag dira sa bilog ng Western Visayas may mga jails kita no nga mga ma-consider naton nga medyo congested no may overcrowding. But we are taking steps no nga mapahagan-hagan ang epekto sang ini nga congestion especially with the coming summer season. Okay. So tikay ko mo daw nagtaho-taho naman ng COVID, may report kita diri nga nabaton from Metro Manila nga
mostly sa mga priso dito nagabalalatian sang TV, no, kon tuberculosis. Ano assurance nato ni sa ila attorney nga bisan ara sila dra nga maging healthy man bala sila? Ang aton nga regional office actually just last few weeks nagkandak man sang TB assessment sang aton mga PDL sa bilog Western Visayas, especially dira sa Negros Occidental. Okay. Regular ang mga check-up. Anyway, ti subong masilingtang ti at stake ang ilang health condition subong na? Yes, and actually in coordination sa aton mga city health offices, continuous man ang treatment kung may ara man kita nga mga cases sang TB sa aton mga PDL. Gilayon man ina nga ginatagaan atensyon kag treatment. Okay, sige. Attorney, last day, basta may mensahe ka sa aton sa rin matag permati sa buong gabi? Sa aton nga tagpalamati, no, we assure nga ang aton nga mga PDL while ginatagaan aton tsansa nga makabuto kag makapartisipar sa sining nagahilapit nga national kag local elections, DBJMP regional leadership will strictly adhere sa mga security measures, no, to prevent ang pag-occur sang any jail disturbances kag ma-prevent ang mga breaches sa security, no, para malikawan naton ang any untoward incident sa pagpatigayon sining PDL voting sa nagahilapit nga Mayo 9. Okay. Attorney, with this, thank you so much, the Jail Chief Inspector, Attorney Jairo Santo Nindilio. Sir, good evening. Salamat, Gid. Thank you very much man, Bombo Pons, kag sa sining kahigayunan nga mapahibalo naton ang kinamatarong sa aton mga PDL sa nagahilapit nga elections. Okay, salamat gid sa attorney kag Jail Chief Inspector Jairo Santo Nindilio, ang spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology, BJMP Region 6. More or less mga 4,000, no, ka mga kuanaton, no, ka mga inmates daw, mga PDLs ang pwede gid, no, ka grade na, no, ka maka participate naman iya sa sining pregonon nga kuan, no, nga election o kon pinili ay sa Mayo 9. No, kanami matian, no, nga mga PDLs naton ti may chimpo man ang makaboto. Pero kuan na sila, no, kumbaga sa absentee voting bulang nga mga procedure, no, nga pwede mo lang maboto presidente, ang vice presidente ka mga party list representatives. Wala gid na, no, so di kayo makaboto sa mga lokal nga mga nagapapili kundi kaya nga BJMP na preso, no, kung na detain, no, so kundi ngati mga national positions na gid, no, ang imo sini nga pwede, no, sa didri nga maboto. At least, no, ini sila iya matagaan masang tsansa, no, kag makuana, no, exercise man nila ang ila sining right of suffrage, no, para sa sining palabuton iya nga eleksyon. So kuan lang tato, no, nang concern lang tato sa bahin sang health condition, no, sa aton sining mga preso ti although may mga congested man nga mga presuan diri, pero ti gina-situate man na, no, sang aton nga tagsa ka mga kuan, no, tagsa ka mga BJMP jail naton, BJMP facility, no, gina-situate man na nga ti manginalti kag may mga regular check-up, no, ini sila nga ginapatigayon, no, sa tagsa nila ka mga hilikoton. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi, di ba sa aton sa iya nga palatuntunan. Nga nato nga report, no, naton iya ang ining sa bahin sa Kwanbla, no, sang pag-approve, no, sang Trade and Bank, no, sang sining conversion sang Carlos Hilado Memorial State College, no, gin-convert ini into Carlos Hilado Memorial State University.
So amo ning ginanantaw naton, ha? Nga mga development sa bahin man sa ato sa ring nga makauturan, and at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo. Ti katahom no? Kung mag-amo sina, madugang-dugangan, no, ang ilang budget, no? Magadako-dako niyang ila siling budget after no, nga gin convert na sila into university, no? So damo man ang nabuligan, no? Sang ato sa ring nga makauturan with regards sa sing pag-eskwela, no, sa kolehiyo. Diba ginalibre na ang mga matrikula, no, tuition, sa bahin sang kolehiyo, no, kung makatampak ka na dira, sa college. So ginapasalamatan tagid, no, ang ining kampo kag mismo sa pagpaninguha man diya, no, panikaso anyway sa 2017 pa ni, no, sa mabuto lingon nga ti ko election amo pagpagwa, no, ti ano mo kay amo pa lang ng tiyempo, no, nga nagpagwa sang approval, no, ang Inbank. So ginahulat na lang ning resolusyon ipagwa sang Said Inbank sa ilang approval para nga nagsisimula pa lang pati gunon man nga seremonya, no, para ideklarar niya nga opisyal, pero subong pwede ta ni matawag, no, nga university. So ini mga accomplishment lang ini, pero makahatag sang dako nga benepisyo para sa mapmuloy, para sa mga college students naton within sa Bacolod City and Province of Negros Occidental, kay may isa man sa main ang sa Talisay, no, main campus nila, no, diri may ari man sa Alihis, sa Fortune Town, may ara man, no, nga eskwelahan nila, no. So hindi man siling para ini sa kuana, no, para ini iya sa mga pigado lang, damo man nag-eskwela nga mga manggaran, ano karon no, so pero sa mga licensure exams nag-excel man diri, no, gagwa man ang ngalan sang KAMSI. Ay sa peklinya ang Director for External Affairs sang Carlos Hilado Memorial State University from KAMSI to KAMSU, no, kasi Sir Roderick Samonte. Sir, live kita karon diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni, maayong gabi sa imo, sir. Bombo Ponce, maayong gabi, no, kag maayong gabi sa tanan nga tagpalamati kag nagatanaw sa Bombo Radio Bacolod. Salamat gid sir, no, sa saring opportunity. So ano ang mga interaksyon karon sa KAMSU, no, or KAMSI? From KAMSI to KAMSU, ngati gin-approve na sang Said Inbank, no, ang ining pag-convert sa inyo into university, no. Siyempre ini pagi sa bill man gagin-file ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya, Sir Roderick. So dako gid ang pagpangalipay sang tanan nga taga KAMSU tungod sining maayong nga balita, no, nga dugay na namon ginapaabot nga isa na ka State University ang Carlos Hilado, no, kag ini ginakalipay ginamon kag ginapasalamatan ang tanan gid nga nagpakigbahin agud nga malabot namon ang ini nga estado bilang isa ka panibag-o nga state university in the entire country, no. As far as I know, ang Carlos Hilado Memorial State University lamang ang bag-o nga university subong nga state university sa bug-os nga pungsod Pilipinas. Okay. Dali ka pasalamat gid kita sa tanan, no, tanan gid nga mga opisyales, manunudlo, mga estudyante, amon alumni, mga staff kag mga naging kabahin partners sang Anay Carlos Hilado Memorial State College nga nagbaka-baka gid, nagubra kag hatag gid sang ila tanan nga ikasarang agud nga malabot ini nga handom nga mangin isa ka state university. Aton man ginapasalamatan kag ginapasudlunggan ang tanan nga mga kongresista, labi na gid ang 3 ka congressman diri sa Negros, no, si Congressman Greg Gasataya sang Bacolod, si Anay Congressman Albi Benitez sang 3rd District, kag si Congressman Mirasol sang 5th District dito sa Sur. Tungod sila nga 3 ang pasaka gid, no, nagpasar sang House Bill
no, agod nga ma-convert ining institusyon into a university, no. Ginsugdan ini nila sang 2018 kag ang ilang nga House bill ginparisan man sang isa ka Senate bill ni anay Senador Bam Aquino, no. So siya ang sole sponsor abi sa Senado naman nga level, agud nga mapatigayon, no, ang bill kag mapalakat agud nga mangin isa na kalayi, no. Kag nangin layigid ini siya sang tuig 2019, no, exactly April 26, no. So nangin layi na pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte, kag pagkatapos nga napirmahan ginpaagi sa isa ka proseso, no, halin sa CHED, no, gin-review kami, gin-evaluate nga ginpasiguro nga ang Carlos Ilado nagakaangay gid namang State University. Medyo naghinay la ang palakat halin sang 2019 tungod kay naabtan kita sang pandemya. Kung wala siguro ang pandemya, base sa nagligad pa nga tuig kag na award ini sa aton sang CHED, no, Commission on Higher Education and Bank, nga kaina lang sang aga nag-meeting kag na ilangan na resolbar nga natuman sang KAMSI. Ang tanan nga mga requirements, no, kag ang mga hilikoton gani subong adlaw ilagin anunsyar nga isa na kita ka State University. So ginapasalamatan gid namo ang tanan, kag of course labi na gid ang mahal nga makaako nga siya gid ang nagtuytoy kag nagiya sa tanan agud nga malabot ining handom, no, nga ginsugdan pa sang mga naglinigat nga mga presidente namon, labi na gid sang presidente namon nga nagtaliwan si Dr. Renato M. Sorolla, no? Kag siya ginbuslan subong sang among presidente nga naeleher sang 2020 si Dr. Norberto Nomer Mangulabnan, no? Nga siya ang mangin una nga presidente sang Carlos Ilado Memorial State University. Okay. So ti ano na preparation subong sir kay ginahulat na lang ning resolution, and then ti may muna iti in grande nga kuan siguro, no, nga seremonyada nga ginawa diho na subong sa KAMSU. Yes. So madamo gid kita kami sang ginapreparahan. In fact, halin pa lang sa nagligad nga bulan, nagaprepara na gid kami, no, kitungod na ginapaabot gid ni namon. So buwas may meeting kami, no, mga top sa admin, upod sa among presidente agud magbalay sa mga plano, no, upod sa Commission on Higher Education, no, kay sila ini ang may magamando gid, no, kag amo na siling mo kay Nabombo Pons amon ginahulat ang official nga dokumento, no, nga nakasulat kag nakasaad nga indeed we are a university. Apang gintawgan kami kay ina ang amon presidente insigida pagkatapos sa meeting kag ang amon anay chairman sa Board of Trustees namon nga si Commissioner Aldrin Darilag nagpagawa na sang iyang congratulatory poster or banner sa iyang Facebook page, no. So isa ina official na ina, no, nga basihan kitungod nagpagawa na siya kag nagtawag man sa amon ang regional director, no, si Regional Director Alvarez, kag ang damo-damo nga mga opisyalis ng CHED nagsigtawag na kag nag-congratulate na sa KAMSU. Pero wala pa kami may ginakaptan nga resolusyon nga permado. So hopefully by tomorrow State College ni KAMSU. So marami ni Japon sa inyong programa, no, like ng mga free tuitions nga gina-offer karon sa aton nga mga college students. Sir? Yes, Bombo Pons. Siling ko ining libre nga tuition, no? So still i-continue ini sang KAMSU. Yes. Padayon ang libre nga tuition, no, kay isa ina kamandatos sa tanan nga mga government higher education institutions, state universities and colleges nga ang tuition mangin libre para sa tanan nga mga estudyante, no, nga qualified, nga deserving, agud mapatapos ang ilang pag-eskwela kag makaangkon sila sang degrees nila. So may gina-expect man bala kita, sir, nga ti posible pag-convert into university nga maga-increase pagid, no, ang enrollees ninyo by this school year?
Well, for this coming academic year, I doubt kung may increase kita, no? Kay tungod ba lang na plano na kag naalokar na ang budget for this fiscal year. So naset na ang target kag ang quota naton, ang ceiling naton for admission na set na. So practically, do hindi na ina siguro mabag-o unless kung may dugang ang pagmando ang CHED sa amon kag may dugang man nga budgetary allocation apa ang budget sa tungod kuha kita sa national government kag napasar na ang budget medyo plastado na ina, no. So ang ato nga pagtan-aw nga sa masunod, no, ang hindi ini but ang next academic year 2023-24 dira tagid na mabatyagan ang tanan nga pag-expand kag pag-increase abi kay tungod nga bag-o na ina nga budget cycle kag therefore ligwa na dara si KAMSU no nga maka-expand sa programa niya. So in the meantime, for this academic year 2022 to 23 nga magasugod sa August 30, ang budget is as is kag ang target is as is unless no as I've said earlier may panibag-ong order halin sa CHED, no, halin sa national government that we have to adjust, then we will adjust. But definitely for now, inaiya mangin status quo ina. Oho. Okay, bauti katahong bid, no? Kay gina-expect niya sang tanan, sir, basta university, mas dako-dako na yung budget. So siguro, maalawtan, makaalat sang dako ka budget by next year pa ni siguro, na GAA man, maupod sa GAA. Definitely, no? Definitely, kag hindi lang ang budget allocation abi, no, of course ang opportunities man sa amon will further expand, no, and this will be a challenge to our administrators and our faculty and staff, no, that we have to live up to this status, no, because you know with a higher status comes a greater responsibility. So we deem it as a responsibility to the public, no, being a public institution, nga to really serve them with excellence, no. So may mga panibag-o nga matabo pero ang quality sang education, ang spirit sang KAMSU nga ginhalinan ang KAMSI magapadayon ina kag maga-improve pagid kag maga-expand, no, kag hopefully madamo pagikita sang malab-ot kag ang amon bala attention iti magsiling ka university dapat baskog na gid ang research component sini, no. So that's why dako na gid ning challenge man sa faculty kag sa staff kag sa mga estudyante, no, nga hindi na niya siling ano kundi ma-level up gid, no, ang tanan nga endeavors namon, and it will always be founded on research, no, because when you say university, ang pinaka strong pillar dapat is the research component, so everything will be basically research based, no. So dira gid kami maga bira-bira kag it will not be easy, of course it will be challenging, but it will be more fulfilling, no. And sa sina nga paagi mas makaserbisyo pagid kami hindi lamang sa mga pamatan-on kundi sa bug-os nga probinsya kag sa bug-os nga reyon diri sa Region 6, no, in partnership with local government units, with business, with industry, and of course ang amon nga move for internationalization, mas may ligwa na kami to really engage, no, in partnership with international institutions, no, nga magasuporta sang amon nga academic research, community engagement kag undertakings in promoting good governance. Okay, no? Ang KAMSI, nadumduman ko, sir, nagkakadala man kamo sa top, no? Sa top 10 sa mga rankings sa mga licensure examinations man ninyo, no? Sa ginapang offer man ninyo dira nga mga no? Nga mga courses, no? So anyway, congratulations in advance sa inyo, Yes, Sir of Robert. course, Bombo Pons, no, ang aton nga civil engineering is always top, no. In fact, considered the number one in the country right now because of our board performance, and therefore expect we will do more para nga ang the rest of our programs na may mga professional board exams
mangin top man no malagas ining standing no. So dako ini nga pagpanghangkat sa amon kag amon ini gina welcome kag gina paabot gid no kag ginabaton kag again nagapasalamat din kami sa tanan nga naging kabahin sang ining journey namon no halin sang 2018 naging pasar ang bill hasta sa nga napirmahan kag naging layi kag hasta sa tuman namon ang tanan nga ginapangayo sa amon sang Commission on Higher Education. Ini tanan ginabalik namon sa tanan nga naging kabahin, ang pagpasalamat, ang pagpasidungog, ang pagdayaw no kag labi sa tanan liwat-liwat kami nga nagapasalamat sa mahal nga makaako nga wala yagid kami gin pabayan. Sige. Sir Roderick, sir, thank you so much gid sa saning time ginhatag mo sa bunga gabi diri sa Bombo Radio Bacolod. Mabuhay ka. Salamat sa liwat, sir. Good evening. Salamat gid Bombo Pons kag mag-update kami sa inyo liwat pag may naplastar na ang amon nga mga schedule sa mga seremonyas, sa mga selebrasyon nga pagahiwaton sa mga masunod nga mga inadlaw. So salamat gid Bombo Pons sa kahigayunan nga ginhatag mo para sa Carlos Ilado Memorial State University. Mayong gabi sa imo kag mayong gabi man sa tanan. Okay, sige. No, ang Director for External Affairs, no, Sir Roderick Samonte. Sabahin sa ato sa mga kauturan, no? Sa una, sa Sir Roderick, no? Sa time ni former Mayor Monico Pantabella, siya ni ang in charge sa no? Sa Mascara Foundation. Subog dito naman siya, no? Sabahin sa Carlos Ilado Memorial State University, kung kamso na, kung tawgo naton yung mga kabaran. So, dako mga bugal, ano? Para sila, all of the efforts, no? Pagpangabudla, sacrifices, no? Kag teamwork, no? Makasiling kita yung mga kabaran nga may aragid sang kabayaran. Di ba? No? So may reward gid, no? Kita tanan-tanan basta nga nagaupod kita, no? Sa isa kag isa, no? Kamahilikoton sininaton kay mo na bala ang mga ang mga bagay, no? Sa diri makabanan, no? Mga bagay bala nga ginapululihan sang tanan, mga sulubaron bla, mga tingwa iya makabanan nga mga nga mga lubrahon, no? So ginabululigan, no? So kay pati kun isa lang bugat mo. Kun isa ka trabaho, may teamwork, no? Kag may target, no? So everybody has a reward. Di mo na, no? So subong sang naaprobahan ini sang Chad and Bank medyo company ni pa madala sa general appropriation sa ako kun gaan, no? Kay mag-university dako ng budget. Ang ihatag dira sa aton sa iyang gobyerno. Di ba? No, so by 2023 paniguro madala iyang gaa. Sa mga budget sa nila. But one thing for sure nga ang KAMSU or KAMCity nag-excel man, no, sa engineering nila engineering courses nila sa sining eskwelahan. Siling ni Sir Ben, you reap what you sow. Sakto gid sir, no? Kaya kung may ginpanggas ka, may ara kagid sang anihon. 14 minutos sa kaligid sa takda alas 8 sa gabi sa aton sa Liga Palatuntunan. Sunod na report ni Bombo Dennis Rubica, nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital, no? So ang revenue kuno sang probinsya nagnubo bagod kay COVID. Di bisan sinoma lang, no? So mayo lang nga igo subong si Ma'am G Padilla ka sa Vergara dito sa bansang Hong Kong. Grabe, bisan kahapon lamang nagamonitor kay Bumbujas mo. Sige no? So may gabi lada sa imo Ma'am G Vergara ang aton nga correspondent to siya ni nabulos kay the late Manang Merly Bunda. Correspondent nato dito sa bansang Hong Kong naga-monitor man. Paano nagnubo ang revenue? Because ang COVID, nakalampuwa sa ng probinsya, sa Negros Occidental. Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, report please come in. Yes, Bombo Pons, mayroon siyang pagnubo sa local revenue income, no? Sa ato sining probinsya, sa tuig 2020,
kag ituig 2022 no amo gining chimpompos nga ra kita sa height sang pandemya no sang COVID-19 bumupons ini mismo ang gin-confirmar sa aton ni Provincial Administrator Torre Franjo Diaz na matapos nga nag-meeting sila no, sa mapisel sang EEDD, Economic Enterprise Department pala no sang probinsya. Bumupons no kiti inabalanta man ang aton nga probinsya sa nagsuntal kadamuan sa tadi it's supposed to be sang income no like ining Arkila sang Ayala Mall, ang Arkila dira sang 888 Mall Bumupons, ining aton tani operation sang aton nga mambukal Mountain Resort no kiti balanta man naguntat mes pandemya no ginimo nga COVID facilities aton nga vendors market blada ang palapala naton ako ti umana man nagani sang last year pa no why man na makopar until now kay ti bawod man si pandemya ti do pigaw man negosyo ang ining duwa ka mga malls ining Ayala kag 88 Secretary Diaz nga during sang those years nagpangayo man ini gani sang discount no sa atong probinsya kay tibalanta naman sa nga sa pandemya ninit giman negosyo ang negosyo mo damo sa mga tenant sa mga malls nga nagsilira jotay kadto sa mall kay restricted mamumpos ang karamuon sa pagsulod sa tao amo ning nagnubo no ang aton sining local revenue naton Bumupons may lang kay last year ang aton yang cyber center na kabawi kuno Bumupons nasunod siya kay Attorney Franjo Diaz na dumanta ti daw last June mala na ba o July ginbalik sa paginakop sa probinsya ang management sa cyber center naton nga ti sunod kay Attorney Diaz for the last 7 months nga operation under sa probinsya naka-income mga 65 million no ang probinsya Bumupons tisigod boy kita dire yes duman mo ng cyber center nga siling Attorney Diaz sigad niya nagaabuno pa ang probinsya ti magamusa na kunti bawion ta na lang na kadaw perde man ta. Correct amo to gani nga ginbawi lang to Bumupons sa private enterprise nga mo to nagadumala kay ti ang ila ti Bumupons fix lang ilang ginabayad sa probinsya mo ti gusto sa pasulod sa finance kon no kadamo da kay no kumahal sa Arkila nabato nagligat nga pati mga security guard nga pangurakot. Diwasi kon muna kay ti private yung Bumupons operation masulod ko no mga call center agent wala mga ID wala kun ano na pangpangitaan natin yati multa la da mama 50 pesos di multa sa 50 pesos multa ka na lang para makasulod ka pero bisan resibo gali ko no wala sa may gina-issue. Ate, well, taga sulod sa kaban kay mo tong mga chimpo mo po siling ko private yung dumala kay ang private company mo na nagabayad sa probinsya fix nga bayad ti kun sobra dia gano ko dako para kailan na da mo to ginansyan na to nga sigato ti kabos pa ang gina-income sang probinsya sa ginabayaran nga loan amortization kay pila ka milyon na da ang loan man sang probinsya mo para matendog sa cyber center so after ini nagabalik sa pagdumala sa aton nga provincial government kamo tumbal kay gina ni Attorney Diaz for the last 7 months operation under sa provincial government naka-income ang probinsya mga 65 million tisa ka bawi Bumupons pero despite sining pagnubo sang local revenue sang probinsya sang sulod sang ligan nga duka ang 2020 po sa buito pinakataas ang pagnubo mga ga-range sa 40% pag 2021 at least nagnubo na lang so expected is 2022 maka-amat-amat naman dako income ato probinsya kay tuloy Bumupons buwas bukas naman ato nga mambukal resort and wildlife sanctuary nabuksan na ni buwas Bumupons so good boss pwede na sila kadto dito walk-in or pwede man sila early booking sa aton mambukal office diri sa Kapitolyo so isa ni sa mga isa naman sa gitungan sa aton sining probinsya
at least makadugang naman ni sa local revenues no sa ato probinsya ni pagbukas duwat sa nga Mabukal Resort and the Wildlife Sanctuary. No, ang aton dira ang vendors ng fish vendors na blabong bupon silang old palapala natong kita na kita na sa aton nga mga viewers ta may video ta na gwapo ina mo no. So sunod kay Tony Diaz nga may mga tenas na dira, may mga nabid na nga anytime no or soon no pwede na makasugod sila baligya so makadugang naman ni income kag ti isa man diri sa gitong agyapon sa aton nga probinsya nga mapasanyog ta pagid no ang tax collection naton kay ti during pandemic lingko ni mga may ara programa sa national government nga pwede kita na makaluwag-wag no sa pag sukot sa mga taxes no so di man buhin-buhin ang aton nga local revenue. Pero bisan pa paano bumpos pagnubo sa sulod-sulod katuig do wala man wala man putong aton probinsya. No? Kasi may mga savings magyapon, may budget magyapon tawod lagko mga itong bonuses ng aton provincial capital employees ng Desyembre. Nga po tiwas Mayo pagid kon this year 2022 mamat-amat na balik kay kumuti nagbulokas naman ng negosyo. Nagalaom atong provincial government nga magkaganar na no sa dako matamat na balik no ang aton nga local income bomo funds. Pamatian ta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Nag-review kita no ang the past 2020, 2021 ang aton nga local revenues no nag-drop gid iti why for the first time the mga pila 40% sa local revenues ta sa the reason being nga wala ka operate no ang aton nga mambukal mga hotel pandemic and not only nga wala siya ka operate ginusagid siya as facilities no so pero as facilities naka-earn man sa jutay no pero hindi gid as much as kung ang aton nga general public nagasulod sa aton sini nga mga EEDD nga mga establishments no like Mambukal and other pero the good thing is mo na ang aton yang cyber center nag-income gid no for the last 7 months sobrang 65 million so that really helped us a lot. Pero hindi na siya galing ang mga nalantaw sa SGLG ta, no? Ang nalantaw nila is ang performance pa sa 2020. And also, another reason, pag nga nagnubo ang aton nga income, no, is damo man sa aton nga mga lessees nga nagpangayo sang discount, no? Ayala, 888, no? We, in the spirit of support o bayanihan no nag-allow si Gov kag ang sanggunian nga maghatag kita discounts no sang ECQ lagko gito yung na-request nila nga mga discounts tag 40%. Later on sa nag-ara na kita sa mga MGCQ do 25% ang ilang na pangayo nga requests for discount. We granted it, the provincial government granted it. Kung ano tong discount nga nahatag ta sa lagko tanga lesis, amo man to ang mahatag nila nga discount sa ila man nga manugrenta. Supposedly felt at that time was really important kaya buligan taman aton nga mga pumuluyo nga maka-recover economic. Yes, amo na ang aton bukal na brihanta na that will again attract a lot of tourists. And in the process, we will earn income. No? Ang food terminal is about to be awarded na sa aton nga mga nag-apply kag nag-participate sa bidding. That will generate also income. And of course, ang cyber center and ang aton nga mga collections ng taxes supposedly improved na naman. No? Bumupon sa mo to ang payag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. So, this year na magkabutsyog man, magkadako na aton local revenue income bumupon. No?
diriya sa probinsya sa Negros Oriental sa vaccine ti daw lagi man kita sa one step back to new normal. So mga negosyo naton diri sa probinsya, mga ginkaman sa probinsya naton maka magkabalik sa 100% nga operation Bombo Ponds. Ati okay, huwag na sa problema. Yes, mga balita gikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa report ni Bombo Dennis Rubica. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 25 minutos na. Nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Kaya na kay matadlong na, no? Pero na sa nagdumala sa Negros Spur Service Center, wala gid. No? May lang kay ti na talupangdan sa administrasyon, no? Ni Gobernador Bong Lacson kagupod sa Provincial Administrator nga si Attorney Reprando Diaz. Mayo gini mag panilag sa Attorney Diaz, no? Subong da nga to bro, ano? Si Sir Arnel mo nang gamanid sang pasasabi center, may dako-dako nga income man subong, no? Makabaran since nga tigin balik sa probinsya ang management. Happy to announce, no? Nga ang Bambucal Mountain Resort and wildlife, ano tong Bali Bombo Dennis, pero may mga wildlife kita da, no? So wildlife sanctuary, no? Naton ti mabukas ni naman sa publiko ti masaksihan tanan ni ang new nga Bambucal Resort para sa aton nga makuta nga nagadugok man ka nagakadto man dira, no? Kamo ni isa sa mga naga-contribute man sang dako nga income para sa probinsya sang Negros Occidental. 27 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi, may mga nabili na kita mga paramdom. Pabalik ta report ni Bombo Grace ni Lumaton sa patron di sa ato sa ringa pagparagad. Kapulisan may dugang ba preparasyon diri, hindi pa tapos ang laban sa palabuton ng eleksyon, may 20 dias pa kita, no? So nga taklaron para sa eleksyon, iba nagadali nagid kado kakapoy nagid ang eleksyon. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpakalagay. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na. Ang nakanigan sa takna ng alas 8 sa gabi rin sa aton sa ring paratuntunan. Mag-report sa patrol with Bombo Grace Novaton. May identity na kuno ang ining natabo ya makabanan nga engkwentro napatay bla no sa engkwentro ti may identity na no ang napatay sa engkwentro ya makabanan dito sa may bahin sang area sang Kawayan no so muning ginambal ko blagi na nga ti masubo no nga makabaton kita iya sang balita no nga ti may mga napatay nga mga rebelde nga no People's Army, may napatay no nga mga soldado o kasunod iya sang sining kuana no kasunod sang sining mga engkwentro nga nagaluluntad. Kadamo makita makabanan sang mga gina-offer ang gobyerno kadamo man sang gina-offer diri sa
aton sa nga mga rebelde pero ambot nga ang still they refuse, no? Sang siring nasambit iya makabanan, no? Nga pag patigayon sang sining programa o kon pag avail, no, sa programa sang aton siring iya makabanan nga gobyerno. Nga abi, no? So do galing kay ang problema, no, nga do hindi kita galing iya makapangabuhi, no, sang normal o kun wala sa inaway, no, pero na sa bahin sang mga rebelde, no. So ambot, no, kun ano gid ang gusto naton diri. Kung gusto tagid nga mag ginamo sa mintras, ni nga why na sa may upod sa inyo mapmuluyo mas labi pagid nga magkontra na sa inyo, no? Pero kung maghimo bla kamo sa mabagay nga makapayo sa tawo, so dira guro bisan pa paano makaangkon kamo sa pagdayaw, kag kwani siyempre kuha dugang simpatiya sa mga pumuluyo, di ba? Tiyo may napatay naman sa enkwentro, no? Sa matropa sa militar, no, dito sa may area sang Southern Negros sa Kawayan, no, kag against sa mga CTG, mga communist terrorist groups. Tiway untat ay enkwentro dito sa bayan sa Southern Negros. Kung ako nido nakulbaan ako, no, ako nga start dito sa bayan sa Southern Negros, no, kulbaan ako ni. Okay nga siyempre ang kangawa blang basi kun ikaw naman blang maisunod ra, no. So although nagasiling kitang ang aton iya makabanan nga kwan, no, ang aton mga militar siyempre ginadepensahan gina nila mapmuluyo as long as, no, nga pwede pa lang man nga hindi makwanda, no, hindi apekto, hindi maulamid, no, kag hindi maging collateral damage, no, ato sa mapmulo imo na sa aton mga militar. Ano mo kay daw mo lang na gani ang ginakwan, no, ginahimo nga shield man, no, or taming sang mga rebelde, no, ginahimo nila nga taming, no, ang mga sibilyan o kun ang ini nga mga pumuluyo naton, no. So sa liwat nga panuktok kita sa mga tagsa ka mga puwertahan, no, sang kabubuton sa mga rebelde, magbalik na ta sa sabak sang gobyerno kay way gid sang may madula sa aton. Kag mind you, wala gid sang kabiringgan, no, parayon nga pag kontra, no, sa gobyerno nga daw wala naman nagaklaigo. Sakta ining pinakalitas nga update si Bombo Grayson Lobaton sa Makabanan sa aton sa ring pangaragad dire man sa aton sa ring palatuntan interview dire, no, sa kay Colonel Lieutenant Colonel Apitong, no, sang 3rd Infantry Division naton, no, dire sa may bahin sang kuan, no, sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental or Western Visayas, no, Region 6 kag Region 7 mo, no, ang sakop sang aton sa iyang third ID, no, diri sa bahin sang aton nga mga militar. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 39 minutos na, no, ang nakaligad sa takna kalas 8 sa gabi. Derman sa ato sa ringa para tuntunan. Bono hidlaw man ta kay Madam Gloria Martisano ba? Sa mustas ng Nelson da ng, no, babysitter Japon. Sa bansang sudad yasang Silay, no. So thank you again for listening and watching, no, sa Facebook page, no, sang Bombo Radio Bacolod sa subong iyang gabi. Sige, no? So kay karon makaistorya naman kita sang kuana sang pinakaligtas, no, ang kuan, no, nga mga balita kampanya serye, no. Kuya grabe na namitan ko niya magkuan sa mga paindis-indisan isang mga crowd sa kuan mo, no, sa bahin sang mga rallies mo, di ba? So
kuha na, no? Ka-exciting, no? Sa eleksyon subong. No? Kay daw ay isang mambal nga pierde do puro na lang ya daog. No? Puro na lang sila ya daog, ti manon lang tas ni. Kung puro na lang daog, ang aton nga mga kandidato, no? So as long as wala pang eleksyon, no? Ti hindi pa kita maka-confirmar, no? Nga amo ini ang daog na or siya ang daog na. No, so paagyon tanay sa pagboto no, sa ngaton sa nga mga kauturan, no, okay lang kasi mabali ang TL mo. Di ba? So mula na ang panugyanta, no, hindi gid magpadala-dala, kay hindi gid magpainto, no, sa mga manuginto nga mga politiko. Diri sa may bahin sa Bugos sa nga pungsod Pilipinas. Sa maning balantayan tagid kay nga no, masadya kay because nga ang ang ining eleksyon, no, presidential election ti iban sinidri bisan perde sa politika pero daog sa bulsa. Amo nang paborito nga moto sang klala ko. Amo na ang paborito nga boto sang akon kilala, no. Pierde sa politika, no, pero daog sa kwarta. Kaya meron mga ganyan mga politiko, iyang wala ginakuan niya. Wala niya gasto ang budget nga ginhatag sa iya. Kaya ginabulsa niya. Ang ending, no, sinidiri, siya mga kabiyanan, no, ang ending siya ang daog. Kag siyang perde. Daog sa kwarta, pero perde sa politika. Sa tayo na latest nga update sa development sa counter dito sa Banwasang, Kawayan. Si Bombo Grace Lynn Nobaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bopon. Ang napatay Bopon sa encounter, mayroon na siyang identity. No? Bopon, isa na siya ka 62 years old, no? Na lalaki, na giningalanan kay Celso Tribunalo. No? Celso Tribunalo alias Larry. Bopon, sa isa ka squad leader, no, sa Panwasang Kawayan, no, Pons. Kag ini siya ang may igo, no, hindi pa ma-sure gido, Pons. Hindi pa matumod kung diin gining igo, basta sa lawas, no, diyan ni lawas. Kag, Pons, ang encounter nga tabo kagina, isa lang man ang patay, kag siya ni ang patay, no? 52 years old. Kag wala iyasang may nasamaran o kung nabuhinan din sa mga soldado sa 15 IB. So, iniwawa po nga update magikan sa spokesperson sang 3 IB, si Captain Tim Apito, no, Philippine Army. Po, kag ipangayok na lang ining data wala, no, sa bulan sang January until now, no, po, may ara sang 14 ka mga encounters nga nagluntad sa bilog nga nasakupan sang 3rd Infantry Division. Pumapons kag ang sa 14 nga ini may ara sang 13 ka mga encounters sa diri, no, sa Negros Occidental. Kag isa sa Panay na pumapons. So sa mga natabong encounters, siyam diri ang patay kag mostly halin sa Negros Occidental. So may ara tanan nga 34 ka mga NPA nga na-neutralize ang 3 ID, no, weapons. 8 diri ang apprehended, 15 weapons ang surrendered na, 3 ang naaresto, no, kag gaging pangalanan man ni Captain Simapitong ang mga NPA ni, no, nga napatay kag naaresto po. So mataas sa ila si Ramon Patriarca po. So ang ining ang mga atubang, no, sa aton sining mga kasundaluhan po nga mga grupo sang terorista or kon NPA mga grupo po. Tutay naman lang naging sila tanto kadamo kay hindi man mahatag exactly no, ang data kay para naman mo po sa protection ng bala, no, kag security. So
sa padayon nga pag-away no batok sa sining makawala nga grupo Bongopons, still meron man sa gihapon ang nagapabilin no nga nagapamatok pa Japon sa atong sining nga gobyerno. So hindi makuntat atong sining mga kasundaluhan ilabi na gid sa mga sakop no sining 3IT Bongopons. So regarding naman Bongopons no sa adugang nga update sa sining encounter sa Banwa sa Kawayan, aton pag ginadugangan no kay wala pa ni siya nakuha sa iyang family Bongopons no kasi nilang gid nga gabi na update o na identify ining napatay nga NPA dito sa Banwa sa Kawayan against no sa 15th Infantry Battalion. Bongopons, pamatian ang tingog sa spokesperson sang CID nga si Captain Kim Apitong. Ma'am, we would like to add up yung encounter kanina na pang 14 po yun na encounter. We had 13 encounters po January hanggang to date. Tapos kahapon, kanina ay nadagdagan po ito ng isa. So 14 encounters po ito lahat. Out of that 14 encounters po ay siyam na po ang namatay dyan na NPA, casualty na NPA. So in total po, meron po tayong 34 NPA terrorists, na neutralize natin. Siyam po dyan ay namatay sa encounter, 8 po ay apprehended, 15 po ay nag-surrender, at 3 naman po yung na-aresto. Yung 34 NPA terrorists po ay 6 po dyan yung mga top leaders. Pinakamataas po dyan na neutralize natin ay itong Deputy Secretary po ng Komiteng Rehiyong Negros na si alias Usting o si Ramon Patriarca. Kasama na rin po yung iba pa pong mga top leaders na mga finance officers at medical officers po. Yan po yung mga na-neutralize natin. Mostly po ng mga killed na NPA ay galing po sa Negros Island. Okay. So, Captain, meron na po bang identity yung latest po na namatay? Opo, ma'am. Actually, ma'am, kaka-update lang po ng ating tropa sa baba. Meron pong, siya po ay si Celso Tribunalo. Celso Tribunalo alias Dahin alias Larry. Siya po yung squad leader. So, leader dito kasi squad leader siya ng squad 2 sa Southwest Front ng Komiteng Rehiyong Negros Occidental. Lalaki po siya. Lalaki po, ma'am. Siya po 62 years old from Barangay Yaw-Yaw. 62 po, ma'am. Tariana po siya. Okay. Yaw-Yaw, Kawayan, Negros Occidental. Saan po ang tama niya o ano pong tama niya, sir? Accordingly po, i-clarify pa po natin kung paano po sa katawan po siya tinamaan. Okay. So, ito po yung namatay. Matagal na po talaga siyang membro. Opo, dahil po sa kanya pong edad ay sigurado siya po ay matagal na po sa membro na CPP-NPA terrorist. Dito naman po tayo, sir, no, sa data po ng mga grupo ng NPA. Ilan po yung active po, especially dito sa Negros? We don't have the exact numbers kasi alam niyo naman po, we really don't devote the numbers ng kalaban natin. Basically po, hindi na po ito malakas, hindi na lang po itong mga ito ngayon compared to. That is why, kung makikita niyo po, kapag kakaroon po ng encounter, talaga hindi po tayo yung casualty sila po. Kasi sa bilang po ng ating tropa compared sa bilang po ng tropa nila, mas maliit po nila pong strength, Ganun din po yung kanilang firepower compared po sa ating mga bagong kagamitan. Okay. Lastly po, sir, ano po yung mensahe nyo sa sunod-sunod na matagumpay ng tropa, especially dito po sa Negros na may as isa pong namatay na NPA member, sir? Ang ating pong yan po ay commitment po ng ating kasundaluhan ng 13th Division kasama po ng mga brigades at batalyon ito para po sa pagtalima at pag-affirm sa mandate po natin para po protektahan yung ating mga kababayan, lalo na po yung mga
nandito sa Western Central Visayas. Hindi lamang po yan yung ating pong ginagawa. Tayo rin po kaya nagkakaroon po ng suporta doon po sa lahat ng election-related operations with the PNP at ng mga elections. Alam din po natin na recently lang yung Typhoon Agathon. Yes, mga calamities din po nakatutok din po tayo. So sabay-sabay po natin ginagawa yan. And kahit po may mga ganong mga trabaho na naatasahan ay hindi pa po natin natin napabayaan yung ating pong mga kababayan na nasa malalayo tulad po ng malalayong barangay. Nandiyan po yung ating pong mga sundaluhan, patuloy po nagkakatat ng combat operation para po tugisin yung mga pa po na remnants ng CCTFA terrorists dito sa Panay Island sa Negros Island po, ma'am. So, asod-asod ang ilang kadalagan, no? Sa dire sa may enkwentro, pero ang halungan yung Bumbo Graceland, ang wristback sa NPA? Amo man na gani po po. Dapat hindi magkumpiyansa man ang mga militar tas ni, ha? Yes, insak ba na mga po, no? Patayon ng ilang sining intensify, no? Sa ilang sining monitoring. Isan nga damo sa ang komplekso po. Sila yaga pakampat. So, ang pinakalas, no? Munisipyo, barangay Kaliling sa Banwa sa Kawayan. So, kalabanan na po nga mga reasons, no? Nga dabo ang encounter kay may ara na sa encounter nga ahead sina po. Okay, oo. Sige, kamusta ang mga pumuluyo? Anong barangay ganito? Barangay Kaliling. Kaliling? Kaliling. O ang Kaliling, no, may quarters man na sang sang Philippine Army sa unambot kung subong ara pa? Lumawapon sa aton pa na sang kung ara pa, kung wala na. Okay. Lumawapon sa dugang na lang ning report, no, nga nagikan sa Negros Occidental Police Municipal Office na ilaman ni, no, sinisinga kanina, kulang mga sigopit, lumawapon, no, sakop sa Roko, no, ang ilang sining istoryahan, amo ni ang palabuton nga eleksyon. So, sila na lang kadlawopon, sulapit na lang gid, magabotar na kita. So, ang ila sining istoryahan kagina, ang mga deployment nila. So, may ara kita diri sobra sa 600 ka mga presinto, no, sa Negros Occidental. Kag ang tanan nga mga COPs, no, sa pamumuno man ni Police Colonel Leo Pamitan, yan nga assignan gid, no, kung ginhatag ang ini nga order na dapat bopon sa kada presinto may ara din sa magabantay kag sa iban pa, no, nga mga concerns pala when it comes sa pagtabo, no, sa election bopon kag ini nga preparation so kung halin pa man sa nangigad but they are finalizing pagid, no, para nga ready gid pala malayo kita sa tawag nga problema kag mga disgrasya o kung mga any untoward incident sa mga points. So, ang sabahin naman niya sa 18 election hotspot areas, wala man siya nagpag-obabapons, no? Ang man sa gahapon, ara man siya ang apat na mga lugar dito sa Negros Occidental sa red, no? Color ba na? No? Ang pinaka-intensive sa pag-abot sa election, no? Asa sa buong gina-monitor sa gahapon. So, babapons, matian tabala ating yung ni Police Lieutenant Abigail Danasco. Okay, no? So, sa Bumbo Grace, so bali orange man Japon, wala na dugangan tong 18 to? Wala, gid bala mo po sa dugangan, no, masagahapon. Intact, no? Ining ka mga lugar dito sa Negros Occidental nga ginapapikit na election hotspot areas. Apat lang tuya ang sa red, kag sa iban, mandang-mandang mo to ang sa orange mo po. Okay, sige pamatian ta, no? Ang spokesperson sa NOPO, Police Lieutenant Abigail Donasco. So actually, ma'am, no, the meeting is mainly focused on the election day, which is our D-Day, ma'am, no? May 9, 2022, our provincial director and our provincial staff, command group, no, is tasking our COPs on how they will be delegating our personnel, ma'am, no? Per strength po in every city and municipal police station kung sino po ang ma-assign na ma-deploy po sa voting natin. That is 2 per voting centers. May
may total po tayong 638 officers. Beside 98 if I'm not mistaken. And yun po ma'am, the rest will be deployed sa kanilang election monitoring area center, election monitoring areas po natin in every city and municipality. And this po will be deployed as our QRF ma'am, and QRT as well. So yun ma'am, our plans on how we will finish and conclude the election without compromising the peace and order natin dito sa Negros Occidental. With regards naman niya ma'am sa mga 18 sa mga areas sa ginakabi nga election hotspot areas, may mga pagbago ma'am. As so ma'am, still the same, may 4 kita ka election areas of concern under the category. Sa guway pa man na dugang sa aton ma'am from the Joint Security Control Center. So we will wait, and that is being watched as well ma'am, ang aton red areas of concern. Ano ma'am ang katapusan mo na mensahe kayo nagahilapit nakita ang eleksyon sa Kungsod Pilipinas? Yes. Sa aton mga kasimanwa sa personal naton and even sa aton mga botante, PNP, we are really looking forward for this day. We have been preparing since the start of 2022, even the last quarter of... Daw hindi mo, no? Oo. Okay. Mapon. Oh. Sige, go ahead, Bumbo Grace. Amo to sa Mapon. Okay, Mapon, amo nang update na gikan sa regarding sa nagahilapit ng election. Sige. Yes, Mapon, amo nang report na gikan sa patrol ni Bumbo Grace Dulaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Oras sa Bumbo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Lain to yahang nagsugpon ito si Lieutenant Abigail Dunasco ha. So sige no? So muna, saligan ta Japon kapulisan ta. At least daw kampante man tabla nga ti sila grabe man ang preparasyon nila sa parabuton nga Mayo 9 ng eleksyon. Dali na lang, 20 días na lang eleksyon na. May nabili na kita nga maparamdom, balikay kita pagkatapos gidamang sa importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
Talaba, magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa ato sa ring nga pagpalagang. Punto alas 9 na ang takna sa gabi rin sa ato sa ring nga palatuntunan. Nilalang naman ito sa ring nga tiyempo, no? Subong adlaw sa nga Martes. Okay, sa mga Facebook ka viewers naton sa wala nato na mention, no? Pasensya gid. Ay no gati ara lang kabudira, no? Nga nagapamati sa aton ay mamili si Siason from Barangay Sumag, no? Nagapamati Ma'am Alma Agravante Sabater and Sir Salvador Robles. Si Sir Edwin Espendi Juarez, no? Soki taman inya, no? Sa bahin sang ato sa ring nga pangalagad. Si Sir Eleuterio Malakad, no? May gabi, abong bupon sa monitor kami subong sa imong programa Zona Libre and More Power. May taga-kanlaon pa ko ginang viewers nga nabasahan mo, no? No? Thank you gid, no? Sa pagpamati. Anyway, subong pa naman kita, no? Nang digital naman kita, anywhere, no? Everywhere. Din ka mga bahay sa party sa kalibutan, no? Basta may internet, no? Pwede ka mo nga maka-monitor o ka makapamati diri sa Bombo Radyo Bacolod. Sige, sanbay na kamo sa Santos Rosario Masarir Mandira ang Bombo Hanay sa gabi. Iban nga mabalita ay nato matalakay, no? Sa subong nga gabi batay karon sa Bombo Hanay sa gabi. Yung lagad Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa pagpupo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario.
Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay.
Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw,
kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog, Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagdinagidjatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus,
bunga nga santos ang tiyan mo, o maluluyon, o mahinuklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos ang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa malahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan.
Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Martes, petsa 19 sa bulan sang Abril sining nga tuig 2022. Kag mayara na lamang kita sang 20 ka adlaw antis ang 2022 national and local elections. Kag sining gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ila mga salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Kamusta ang inyo nga Martes mga kabombo? Ginakalipay gid no, especially sang mga alumni, manunudlo, staff kag mga estudyante sang Carlos Hilado Memorial State College sang KAMSI nga nangin opisyal na ini nga university no. KAMSO na ang KAMSI. Si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya ang principal author no sang hagna agod nga mangin na university ang nasambit nga kolehiyo. Sa nga tuig 2017 sinigin file ang bill nga nagpaidalom no sa proseso kag subong nga tuig natapos kag natigayon gid man nga mangin na university ang eskwelahan. Maayo no kag dako gid ini nga balita, especially sa mga alumni, sa mga teachers, sa mga staff kag mga related bala no sa KAMSU, kaya mas lain abi ang pagkilala bala sa mga graduates sa nga isa ka university kung ikumparar naton sa college no, kag mas dako man ang pondo para sa mga state universities. Ginaulat na lang ang resolution sang CHED and Bank kag sa tion nga magwanay ni ang KAMSI o kon ang KAMSU ang mahimo na nga magpatigayon sa seremonya sa pagdeklarar nga opisyal na nga state university ang eskwelahan. Samtang suportado sa Police Regional Office 6 ang ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi nga igapatuman sini ang alunan doctrine samtang nagahilapit ang eleksyon. Ini nga alunan doctrine nagalimita ini no sa numero sang armado nga mga gwardya sa mga politiko diri sa pungsod nga posible nga makatugas sa political violence. Sa idalom sang nasambit nga pulisa, duha lamang no, duha lang gid ka mga bodyguards ang sarang nga maangkon sang kada kandidato nga mahimo nga makuha sa Armed Forces of the Philippines, sa Philippine National Police kag sa mga licensed security agencies. Magsubra sa duha makabig na ini nga private army. No, di suportado sa PRO6 ang pagpatuman sa alunan doctrine kag so far wala man sila no sa may na monitor nga politiko diri sa Region 6 nga nagagamit sa private armed group. Kagabi lang inigin pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte kaina may shooting incident na naman no nga nagluntad batok sa kampo ni presidential candidate Calio de Guzman sa nga nagbisita ini sa maya Quezon sa Bukidnon, duhato ka mga persona ang napilasa. So pag-imbestigahan sang COMELEC no ang nasambit nga report kagasuno sa poll body naga-offer sila sang dugang nga security no sa mga presidential kag vice presidential candidates lamang upon their request no kung mag-request ang mga ini bangod sa gina-report bala ka mga posible nga mga election related violence sa pila ka mga areas. As much as possible no likawan ta ang mga election related violence bala kaya eleksyon lang ini no, malabay lang ini, although importante gid ini no, kaya diri magadepende ang kapalaran sa pungsod sa
masunod nga anom katuig galing kay amo na bala ng panumdumot ang worth it kin mabala nga ini nga panginmatyan kung kaisa hindi ta mapunggan may mga bangigay gid sa social media o kung pagabuyan na ibala sa mga tinaga batok sa isa't isa no sa isa kag isa, but not to the extent nga magamit kita sa nga dahas sang violence no sang armas divyente kaadlaw antes sang eleksyon gadali na kita gani para matapos na ni o kabay pa no nga bala hasta matigayon kag matapos ining pagpinili ay wala no sa may matabo nga hindi maayo nga insidente may kaangtanan dere. Samtang gindala na sa isa ka warehouse ang vote counting machines nga nag-abot sa Huwebes Santo sa syudad sang Bacolod. Miara sa 450 ka mga vote counting machines nga gamiton diri sa syudad sang Bacolod para sa May 9, 2022 elections. Magluwas sa VCM, nag-abot man ang isa ka laptop nga pagagamiton para sa canvassing sa mga boto. Suno no sa kaya Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, wala man sang dapat nga kahangawaan ang publiko nga mahimo abi nga madayaan no ang VCM bangod humalin sang nagumpisa ang automated election sang 2010 antes ang eleksyon no ang mga election machines ang ginapaidalom sa final testing kaga sealing no nga ginapakita sa publiko so ginapakita gid na sa public agod nga testingan ini paagi sa mock election kaga ginalantaw ko na insakto ang pag-isip kag pag-total sang boto kaga gina-zero ini no balik agod nga mapakita nga wala sang unod ang memory sang counting machine. Nagabot man ang vote counting machines no sang ang pagagamito naman sang probinsya sang Negros Occidental. Digindala na sa Hilway nga lugar ang malapit 3,000 no 2,906 ka mga VCMs nga nag-abot sa Huwebes Santo kaga ini ang gindala direkta sa hub sa F2 Logistics. Kompleto na ang VCMs para sa probinsya bangod ang cluster precincts sa probinsya ang yara man sa 2,906. Dugay-dugay aton man check karon ang mga balita nga natipon sa patrol kay Bombo Grace Lynn Lobaton tuhoy sa isa ka soldado nga napilasan sa encounter no sa may barangay Karadyoan sa Banwa sang okon sa syudad sang Himamaylan nakabaton sang award. Siyempre ginano taman no appreciate taman ang mga kasoldaduhan bala mga kabombo no kay sila man ang nag-risk sang ilang kaugalingon nga kabuhi agud mapakigbatuan bala ang insurhensya diri sa pungsod. Samtang aton mangkuhaon kung ano ang resulta sang ballistics nga ginpatigayon sa armas nga ginapanagiyahan sang person of interest to bala sa nagaluthang patay sa isa ka watchman sang Manukan sa Banwa sang Hinigaran. Nagmadumduman nga tiyo ito mismo no ang person of interest tiyo sang biktima ti ano to ay hana nang resulta sa ginpatigayon nga ballistics sa armas nga iya ginapanagiyahan kag 3 ka tuig nga bata patay matapos na lumos sa swimming pool sa Banwa sang Hinigaran. May report man si Bombo Grace tuhoy sa construction worker nga nadakpan sa drug buy-bust operation sa may barangay Ginhalara. Kag may buy-bust operation man naging patigayon ang Bacolod Police Station 3. 47 minutos ang nakaligad sa tak na alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sa patrol kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Jerry. Kung naman kita sa ang mga police report no sa sinigid nga adlaw sang Mertes. So pamutari mga kita sa sining nagalingtad nga drowning incident no sa Banwa sang Hinigaran. Sabi mo siya ang biktima diri ang isa ka babae no nga nagaedad sang itong bata ka babae nga nagaedad sang 3 anyos no katuig. So ini sa ang upundo sa iya sining amay kag nagalangoy siya no sa Kidipul no sa Kidipul. Pero kay ang iya sining amay na CR lang kaya ano siya pag balik pumutari sang iya sining tatay katip lang siya nga nagalutaw-lutaw hindi iya sa Kidipul hindi sa mga dalagpuan bala. Wow. So bali ba mo Grace sa panggamay siya nga sa Kidipul siya kung tani nagalangoy dito siya imbilin sang iyang amay tapos sa Sapuan na lang siya sa pool sang mga dalagko. Yes, vamos Jaire, may sakto na. Una sa Kidipul siya kapaligo
Pero pag balik na sa iyamay, kay bayaan siya, nag-file na siya gali sa swimming pool nga pangdagko. Ito siya mo Jaire na dulaan sang kabuhi na limos gid ini siya. So ang ining resort ni kay resort ni sa Bombo Jaire, wala man sang lifeguard. Amo na mo Jaire nga wala pag gidala bantayan, pero according kay Police Captain Ryan Villasario, hepe sa Minigaran PNP, nga kung may dala nga bata, dapat ang ginikanan din sa secure, no? Bisan may lifeguard pa ang ining resort or sa ano manda nga or diin manda nga resort mo Jaire. So ini nga itabo, no? Nagtabo na siya mo Jaire sa Blessing Farm Resort, no, sa Barangay Himaya sa Banwa sang Hinigaran, no, Tatay Blessing Farm Resort. So ang bangkay sa isang bata, no, napauli naman ka pamilya kag wala na nagtagamo mo Jaire. So yung mga pahayag, no, sa matian tabala, no, sa hepe sa Hinigaran PNP na si Police Captain Ryan Villasario. Ang aton na grooming incident bang no, actually nabalitaan lang namon diri sa nag-inform ang medical clinic diri sa Hinigaran na may natabo nga grooming incident. So ang biktima nato namon siya no, si Lady Rabina. Rabina Pedro Y. Salmo, 3 years old ni sa ma'am. Tapos muna sa residente sang Sitio Galira, Barangay Nanunga, Hinigaran. Sir, ano na siya ang ilang liguan, sir? Actually, resort ni siya ma'am, resort ni siya nga ginanohan niya. Ang ginatawag ba lang si Tatay Blessing Farm Resort. Medyo may kiddie pool na sila dito, tapos may adult pool man. Well, ang base naman sa naton, mga impormasyon nga nakuha, while ang si father niya nga si Rami Pedro, CR lang kadali, pagbalik niya, galutaw na niya ang floating na niya ang atong biktima. Tatayan niya ang na CR lang? Nag-CR lang. Nag-floating na dito sa adult pool na sa although may damo man kuno paligo, but wala man ni siya na diskitahan nga nagkadto sa adult pool. Wala ni sir sang nagabantay gidara sa resort nga naga-secure sa mga bata. Mga lifeguard. Although wala man. Wala. So, dapat ginato ng kung may resort kita, dapat may lifeguard gid kaga abisuhan gid ang mga parents man kag guardians nga kung wala lifeguard, dapat sila mismo responsible sang ila kabataan. Tapos dapat gid kung pwede lang mabutangan naton lifeguard, butangan din naton lifeguard kung may mga amo tani nga mga establishmento. Sir, regarding mala sir sa atong kuan ko update sa imo, mapakalumdum ka pa sa isa ka watchman naging patay. Ano na pang balita? Sir, santo ang ballistic sang PIOA? Actually nagbigatid to ang ballistic sa report to naton. Sang sa tong naton, but the same thing siya mangyapon ng aton tawag na to na person of interest, hindi natin madula, kay siya lang dito ang manuhan natin. So, gapangabay ang mga pamilya natin nga pagkatapos ng burial, antes nila sikasuhon kung just in case kung may mga impormasyon sila nga kabangtanan sang pagkamatay sang ila parente. So for sure, Bombo Grace, tuman manikasakit para sa amay, no? Tiapang bilang isa kaginikanan, panumdumon o kung panumdum naman lang bala, no? Nga bantayan kinato ng aton nga mga kabataan sa maayo, especially kung toddler pa, hindi dapat pagbayaan bala nga nagaisahanon. Yes, mo Jaire, insakto kag subong daan nga summer season kita
hindi kita malikawan, no? Hindi kita mapunggan bala nga maglagaw ang bilog nga pamilya. So may dala gid siya nga mga kabataan, bantayan gid, no? Nga hindi bala mo Jaire magkadto sa madalom o kung magkadto manggid sa paliguan mo Jaire, hindi pagbayaan, no? Kag kung bayaan man nang miyara pala sang mabulos nga mabantay, no? Mo Jaire. So condolence kin no sa pamilya, especially sa ginikanan sini nga 3 ka tuig nga bata. So Bombo Grace atong negatibo bala nga resulta sa nga ballistic amo to siya Bombo Grace no. Ang atong manugbantay sa nga manukan amo to siya nga insidente. Yes, po mo Jaire, kung madunduman sa aton nga tigpalamati, no, nga may ara sang shooting incident nagluntad sa isa ka barangay dira sa Himamaylan City, nga isa ka manugbantay sang farm bala, mo Jaire, layo na sa mga panimalay, kag duwala na sila sang iya tiyo. So, ang ginatudlo nga person of interest sa amo nga shooting incident, ang iya sini nga tiyo, mo Jaire, kag may armas siya nga 45 caliber, no? Kag inigin pa idalom sa ballistic examination kung magsanto bala, kung angot, no? Sa recoveries man, Bombo Jaire. So, nagnegatibo, no? Nagnegatibo ato siya. Kag, bisan pa nagnegatibo, Bombo Jaire, no? Ginapadayon sa gahapon ang ininga investigation kag person of interest man siya po ng pagkabig sa ning tiyo sang isa ka watchman dira sa syudad sang Himamaylan. So siya gid gyapon no, although nagapangindi no ining tiyo bala naga-deny gid siya nga may kangtanan siya kay hambal ya kuno may nagsulod to kuno nga mga taho sa ilang farm sa natabo ang insidente kagamoto ang nagluthang te let's give him the benefit of the doubt. Bombo Grace ano ito giyan tani sa mga kapulisan ang pag-imbestiga tuoy sa nasambit nga insidente. Yes, Bombo Jaire. So Bombo Jaire nga naman kita no sa norte nga bahin sang syudad, no? Sa Silay City. Ni ara sang nadakpa naman nga or kung nga ginakabing nga street level individual. Pamujari dira na yon sa Sitio Dakutan, Jutay, no? Sa barangay Ginhalaran, nagluntad ang isa ka drug bypass operation. So, pamujari ang suspect diri ang ginhalaran kay Rani Graho, 32 years old, kag isa ka construction worker, no? Nakuha siya ang pulo ka mga gramos ang napatihan nga shabu, kag nagabugat ini sa ukon nagabalor ini sa 68,000 pesos. So pamujari pagkakasuhan ni siya sang Public Act 9165 or Section 5 12 kag 11, no? Kag ining supply pamujari nga baligya niya, pinakuha yan no, sa Bacolod City. Dahil naman sa Bacolod City. Kag ang iya sining status, no, single malang ni siya. Kag ang affiliations, sumusayari, do ano pa ni siya, interrogate, no, kung ano nga grupo, iya sining ginaintrahan. Kag mabalaan talang na no sa lason nga mga inadlaw. So gabi nagid mo Jaire ang ginatawag bala nga pagbaligyan na isang illegal nga droga, especially dira sa syudad San Silay, wala gid untat ang aton sining nga mga kapulisan no sa barangay Ginhalaran, barangay Mambulak, amo nga mga barangay ang madamo gid no sang ginadakop dira. So hindi lang gani drug bypass operation kundi madakpan gidya sa akto nga nagabaligya o kung nagagamit kag nagapamutos pa mo Jaire. Wow, grabe no. Kag ini nga ang suspesado Bombo Grace 22 anyos ka bata pa no, construction worker, may ara man kun tani isang trabaho, galing hindi guro kontento bala Bombo Grace no. Tinamad bala kag pakapos ang ilang opisyo. Yes, insakto ginabo mo Jaire ti ang baligyan na isang droga ya mahambal ka nga maperde pa niya ang mga establishments, si mga business pala na katuan tayo dito sa syudad, sa Bacolod, sa iban pa kay 24/7 do open sila yan, no? Ready gid mga baligya. Kulba lang kuno abe Bombo Grace mo ang kapital. Yes, Bombo Jaire kulba ti. Madalaan nga kulba, kasi kabalan ka na gid, no? So, Bombo Jaire, ari pamatian ta bala ang pahayag sang hepe sang Silay City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Robert Picate. Listed sa street level individual ni natin siya. Ang street na operation na to na led by Police Lieutenant Kuwari, and
na-recovered na mga pieces of evidence sa pagkandak sang bypass the following: duha ka medium and 6 ka elongated sachets of suspected shabu with an estimated standard drug price of 68,000 or 10 grams of shabu. Duha ka improvised tutor kaga 600 pesos na use as bypass money. So as of now, ang arrested person ari sa custodial facilities ang sila ipin. So daw subong na siya nadakpan, but ang obra niya sila daw construction worker ni sa Bombo Grace. Okay. So diin niyo ko nagpakuya supply, sir? Mostly naman pagka ginambal mo ni sila Bacolod City gahapon yung source ng supply. Ano niyang mga kaso nga iyang pagatubangan? Ang violation of RA 9165, particularly section 5, 11, and 12. How sir kina-monitor? Medyo dugay-dugay man, take time man pag-monitor natin siyang tropa bago ni siya kuha, di ba madakpan siya. May grupo ni siya? Diri sa naton, wala siya sang amo pa nang ginasinguan man namon nga makakuha information about sa mga pumayara sa gitman na petitions. So mo Jerry, so amo to no ang tingog sang hepe sang Talay City Station regarding naman sa drug bypass operation. So mo Jerry, dugangan ta no ang successful balang pagkampanya sa bahin sa illegal nga droga. Diri naman sa syudad sa Bacolod, may ara man sang drug bypass operation katigayon ang police station 3. No, ining suspect amo ni si Arturo Bautista, no? Arturo Bautista sa taga Barangay Banago ni siya Bombo Jaire, especially sa Purok Nami, no? Nami, good ba, no? Nami, good. So, ari, Bombo Jaire, ang nakuha sa iya, may ara sang 2.1 grams, no? 2.1 grams nga nagabaloro sa more or less 14,000 pesos nga suspected shabu, no? Kagagina dito sa pag-operate no sa police station 3 sa Barangay Banago. Ika magpati mo Jerry ang edad sa isang suspect ara sa 38 pero ang iya sini nga tawong, no? O kung iya sini nga profile so, 50 tahon. Sobra pagani, no? So, 50. Ang mugin siguro, Bombo Grace, basta gagamit ka man sang illegal nga droga, no? Kay nakaka-haggard siguro sang itsura. Yes, tumo Jaire. Kalayo gid saya sang iya edad sa iya itsura or sa iya nawong bala. Kay Totoo, di mo confirm gid man Bombo Grace nga 38 anyos gid man siya how? Oo, matuod mo Jaire, no? Kaga mga kapulisan ta nagambal man nga amo nang edad niya. So kagina sang pagbaybas sa iya pangimwala niya siya. Kabalo ka naman, mga kalaban ng suspect niya, nag-deny, no? So, paring suspect nga si Arturo, nag-aako sa iya nga nagagamit niya siya. Pero wala siya baligya, Bombo Jaire. So, pamatudaan niya lang na, no? Kay subong alam sa kustodiya sang police station, rin man sa iya nga proper disposition. So, amo na sa Bombo Jaire, no, ang mga drug bypass operation sa sining adlaw. So, kamusta Bombo Grace ang sitwasyon sa karon sang syudad sang Bacolod? Yes, Bombo Jaire, manami gid no ang ining adlaw kay nagbalik naman sa normal balang tempo, no? Panyempo sang summer season. Ang regarding nga mga semana kainulan si ari init naman aton sining tubang, but mas mayo-mayo na ni kontra sa magbinaha naman diri ang syudad sang Bacolod. So dito ya sa plaza kagina ti masako-sako gid no dira bala sa kilid kay damo kay sa isang kiosko no nga nagabaligya kag syempre aton makauturan di kita malikawan nga makalabay dira kay makapili man. So ang iban pagid nga parte sa syudad sa Bacolod medyo masako-sako man mo Cherry aton napatian mga jingles bala no sa mga kandidato no sa ning election. So magahod-gahod ang syudad sa Bacolod. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jaire, para sa pagpangalagad no sa bombohanay sa gabi. Ini si Bombo Grace in Labatot para sa masang radyo ng Pilipinas Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo!
Madamo gid nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol sumatawhay na sa karon mga kabombo ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod 20 days antes ang 2022 national and local elections. 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kitasang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik liwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way
to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.